nagatalakay sang husto kag matutod nga isyo, bistado! Nagapanindugan kag hindi mabakal ang prinsipyo, bistado! Sa mga kurap kag salawayon nga mga opisyal sang gobyerno, hindi na magpanago pa, kay bistado ka na! Bistado! Bistado! Kag karon, yari ang inyo alagad. Bistado! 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 Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpagpo, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpugyon, upos kita sa aton mga handong. Pasanungit sang syudad, ang iya at abilidad, gani mga kasimanwa. Ikaw at ako kay John Kapulot na, kay Idol John Kapulot. Tampad nga pagserbisyo, makasigurado kay Idol John Kapulot. Bistado! Problema sa droga, iya nga malimpyo kay Idol John Kapulot. Ang talamak na korupsyon, iya nga tapuson kay Idol John Kapulot. Bistado! Ikaw at ako sigurado may trabaho. Bueno, mga kabyanan sa liwat, may aga naman sa inyo tanan-tanan. Diri sa syudad sang paghigugma, panahon na sang atong pagpugyon. Good morning na sa bilog nga Western Visayas. Ando ang pagsanungit Sa sang nga agagay sa atong makauturan sa 180 ka mga barangay, siningaton syudad sa pito tanan ka mga distrito. yaning mga kasi Sa mga taga-distrito sang Lapos, Lapas, Haro, Mandurriao, Mulo, Arevalo City proper. pulot na. Sa atong man tanan nga mga taga-palamati sa aton nga mga tumalambong. Tampad nga pagserbisyo, 42 ka mga banwa kag isa ka Componi City sa bilog nga probinsya sang Iloilo. ang problema. Kag sa mga kaiping man nga mga kaprobinsyahan siningaton Pinalanggang probinsya. Idol John Kapulot, Sa mga taga-probinsya sang Guimaras, Negros Occidental, Kapisaklan kag Antique. son kay Sa mga taga-Romblon, Ormoc kag Masbate. Idol. Takip na sa mga taga-isla sang Palawan, Mindanao, Cebu Island. Kag sa kutob sa Marabutan, siningaton nga Pagwaragwan. Pagpagpo, Sa diri inyo tanan mga kabistado, good morning. Welcome na. Dili sa aton nga pagpangalagad sa palatuntunan. Bistado! atong mga handong. Sa kinandan mga kabistado diri sa aton nga pagpangalagad, duwat kita nga magatalakay sa nga pila ka mga dagko nga mga issues. Nga top stories of the day sang balita lokal, nasyonal kag international. Ako kay John Kapulot na. Mga mainitinit kag nagabalingaso nga mga issues. Pulot Aton pagatalakayon para sa subong nga adlaw diri sa aton nga pagpangalagad. kay Idol John Kinandan, Kapulot. mangin kaupon man naton karon ang mga balita na kag information. Mga malimpyo. Gikan sa aton nga mga kabistadong reporters. Pulot. May kangtanan sa ila na tipon nga mga balita sa sulod sang 24 oras. Son kay Idol John Kapulot. Man inyo kabistado, Idol John Alohado Kapo. Welcome gid sa inyo tanan-tanan. Trabaho. Diri sa aton nga pagpangalagan mga kabistado, today is Bisyo. Tiyon na sa sa subong man, Huwebes, paghigo. Thursday, Panahon na sang January 12, 2023. atong mga Sa 12 na taon. sanungit Sa sang ilang mabalaan mga kabistado, pitsa 15 nas Domingo. Regay! dad. Sunod si Mana mga kabistado, Dinagyang Festival. Oy! Ako kay John Kapulot na. Si Mana. Idol John Kapulot. Highlight sa ato sila nga Dinagyang Festival is Serbisyo 21 and 22. kay Oy! Idol John Kapulot. Mga kabistado, sa ato sila nga pagpangalaga, kamusta na kamuda? Ayos lang. Ito kay Kapasin siya, gina, duwa kadlaw nga way taga-programa kay alam yung masako-sako, gid. iya Amo sa mga gina-follow up naton, so lang-alang kita nga pulot. makatambong, iyalang-alang kita nga makahingagaw nga makaprograma sa subong nga adlaw sang amo sina nga mga inuras mga kabistado kay pertik damo kita sa mga Diri sa syudad sa pinapang asikaso no kani sa ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mati sa ato nga makauturan upos kita sa mga dalagko na nga mga balita kag information sanungit sang nga damo sa mga nagkalahinabo nga mga balita kag information nga aton pagatalakayon diri sa aton nga pagpangalagado ganing mga pila ka mga information nga ato sini nga
pagatalakayon para sa subong adlaw diri sa aton nga pagpangalagad mga kabistado. Na kita sa mga balita lokal. Sa mga balita lokal mga kabistado, ang DPWH kag si Mayor Jerry Triñas may ara sang pag-insindihan ay may kangtanan mga kabistado sa Ungka flyover. Daw nagaplano sila nga ining pag-abot sa Dinagyang Festival i-open kuno ang ang Ungka flyover, ang UFO bla ang Ungka flyover Osmod. Kaya plano kuno sila nga ipabuksan kag pwede kuno makaagi ang tanan-tanan nga mga light vehicles. Singon mga light vehicles mga kabistado pwede makaagi to kuno sa babaw pa agyan nila kuno. Isang una pa nagali nga pwede gali na magyan sang mga light vehicles nga subong yo lang i-open. Siguro kay mante for emergency purposes. Hindi kabalo naman kamo nga mag-abot ang Dinagyang Festival. Di hamak nga puwerte ang traffic sina dire kay damo-damo sang tao nga makadto di. Kadaan nga nagapang-imbitar nga daan si Mayor Jerry Triñas sang kapang-imbitar nga daan si Mayor Jerry Triñas sang tanan-tanan nga mga tumalambong, sang tanan-tanan nga mga gusto nga mga ano panawag sineo mga turista, local man or national or international tourist, pwede na makasulod diri sa aton sa Iloilo. Ay na kinanglanon mga siguro mga baka ano panawag sinagani mga kinanglanon guro nga mga quarantine pass blang niyo. Ano kinanglanon siguro ano? Ay kapang imbitan na gani kami. Pang-imbitan na gani si Mayor Jerry Triñas sa tanan-tanan eh. So muna kun nga kambal nila i-open kunong Ungka flyover Osmod para sa mga light vehicles. Di reaksyon karon sa aton nga mga pumuruyo ang pamangkuton naton amo ni ay question mga kabistado. Kung ikaw ang may salakyan nga light vehicle, like for example ano ang mga light vehicles diri nga i-implo naton sa inyo. Kaya para mangin klaro blang. Nampal kita nga mga light vehicles, pwede guro number 1 bisikleta. Number 2 motorsiklo. Number 3 mga kabistado ti mga tricycle. Number 4 mga auto mga sedan bla na no. Mga sedan bla mga auto na, no? And then number 5 pinakataas na gate siguro ang mga mga pick up, mga SUV. Namo lang ni siguro pwede kasaka da makaagi da kay mga light vehicles na sila. Karang mo siling light for example abi mga mini dump truck, mga truck abi nga mga bisan butang tabi 4 lang kilo gulong yan no. Pero truck sa iya kada medyo mabulubog ato anong pinasaya sinima anong kategorya sinima dapat yung klaro nila kung for example mga more or less mga 10 tons lang abing iyang kada kabugato muna blang mga pulo lang katinuladas yung tigani mga 5 katinuladas ang iyang ang iyang kabugaton para nga at least makwanta masigurado pero ang pamangkot amo ni ay kamo mga kabistado okay lang na sa inyo? Okay lang na sa inyo nga makasakak mo da? Kita nyo na nga nagaidog-idog ang iyang mga inang gerger mga kabistado. Kita nyo naman na. Ang gerger na, kita nyo nang maghambal ka mga gerger. Ang sino sinay na balang dagko na balang daw kung sa halimbawa kung sa mga balay pa daw sintas bla panawagin sina daw sintas amo na sa mga kabistado ang gerger daw sintas sina blang dagko na blang asminto blang gapalaba bla nga among ginatukuran sang nga amo ang nagatukod kog kag ginaplastaran sang inang taytay sa ibabaw bla na amo na sang gerger ang gerger yan lang tawa nyo bla no may
may ara nga nagkaraangkat, may ara nga nagulusmod. Nasang pagpapagod Mga kabistado, papanaog. Panahon na Di sa kung picturean ni mo si Bawa, paluparan ni mo sa inang remote control bla na nga. Ano pa no siya na gani no? Mga kabistado, paluparan mo to kag ipalantaw. Oh! Galing mga pasiman Oriones, di garapon ni Santissima. Mga kabistado, kita mo gidya ang gabawod mong amo-amo ng itsura sang Makasi inang Idol John kuan nga na ng taytay das babaw ng flyover nga ini. Nasa Te. droga Iyan Oh. ang puto ay Tapos kung marosdak sino ba sulon ta? Oh. Maklakurat Base kung ginagambol-gambol, away gani, hindi gani kahambal ng taga DPWH. Kung pabangkoton mong DPWH, sigurado mo, pwede saka da. Sigurado ka mo nga pwede ka, pwede ka Sa sukat inang himo sang o pwede makakuha na makaagi mga salakyan da. Base sigurado bla. Atong Kasi kung hindi ka mo sigurado, ang taga DPWH, hindi mo maghambal. iya Kay kung for example, abi karon, hindi ta ka siguro, murusdak abi karon. Ang ginistoryahan naton diri mga kabistado, amo ang kabuhi sang tawo. Kabuhi niya ginistoryahan tadi. Isyo sang kabuhi na di. Makasigurado Babalik mo pa ng kabuhi sang tao kung panalitan marusdak na da ka marusdakan kay mo da. Problema sa droga Delikado ang paras dalom nga marusdakan. Delikado mga tao nga res babaw kung marusdak. O hindi bla? Nakurat Iyan at puson Amo na siya mga kabistado ang ato sila nga pamangkot. Sigurado ng taga DPWH ding maambal sila nga pwede na. Porsigido Pasiguro nyo kaya kabudlay na iya nga maghambal ka mo nga tisige pasakaan trada pruway ka mo naghahatag sang assurance. Nga kung pananglitan nga magsaka mga salakyan da hindi marusdak na kaya ang iya nga gerger mga kabistado. Makita nyo naman kung paano ina mag-us-us. Nagtiririko na ina. Ang iba na sila dira nag-arangkat na mga kabistado. Idol Don Kapulot Ang mga apektado subong nga pier nga daan daw halos damo na mo. Idol Don Ang 1, 2, and 3 nga pier mga kabistado. Daw mo na apektado. Ang 4, 5, and 6. Ang sa dito sa 4 kuno nang matamat naman to. Kapulot Kon pananglitan abi karon mga kabistado nga magsaka ng mga light vehicles pagkatapos magkalarusdak ina dira ang pamangkot sino ba sulon ta sinong sukton ta ang ang DPWH ang kontraktor ang designer ang dinagyang festival sinong sukton tada kung pananglitan nga marusdak nina dira kung pasakaan nyo sa mga light vehicles. Remember, ladies and gentlemen, mga kabistado, nga kung pananglitan nga magsaka ang mga light vehicles dira, parehas abi sa mga pick-up, mga SUV, mga truck, mga auto na dira, gila mo na. Kung ako gani yung light vehicle nga ginahambal nato, dapat bisikleta lang kag motor. Tricycle, pwede klaka, pwede guro kagida. Kay example, Sigurado may trabaho hindi nagakahulugan nga kung magsaka dira ang isa ka light vehicle, wala nagakahulugan mga kabistado nga pagsaka mo na maduro diretso kagit panaog dayon kay kung pananglitan nga mag-traffic ang lugar ang ining mga light vehicles nga ini mapundo pa na to sa babaw anay tanan-tanan anti sa makapanaog kung naga-traffic ang lugar. Hindi once nga traffic ang among lugar, hindi na sila makapanaog direkta nga sila nga pagsaka itos babaw na og dayon na. Kay kung traffic, madulog pa na to sila sa ibabaw. sa droga O silingon ang tingob nga puwersa sang ilang nga bugat ara sa ibabaw mga kabistado ang tanan nga bugat ara sa babaw kay madulog pa nato sila sa ibabaw hindi man na sila nga manaog gidayon di bla kung magtiringob ay karon
ka magsararaka na to sila ka mapurundo sa ibabaw to. Ano sa Luzon gani ka kwan? Gatiririko gani nang iya nga ang atol sa salon blangagin butang sa idalom blangagin tukod sa girgier to. Nagtiririko gani sa iya malang mismo ka galingon nga bugap. Ano pagidayhan kon mag sararaka mga sakyan to kung magpundo sa ibabaw? Sigurado ka mo? Hindi gani sa kasarang sang tukod ya sa iya pala nga daan nga kabugaton nga iya pala nga kabugaton sang taytay. Hindi gani sa kasarang. Ano pagidayhan mga kabistado kung maglukdo pag inasasang damo-damo nga salakyan sa ibabaw? Hindi bala? Namo na karon nga ato sila nga pamangkot sa taga DPWH. Ano nyo? Buksan nyo gidman? Ilan taon tabi? Kung mabuksan gidman sila dira, pasakahan nyo si Mayor Jerry Triñas da si former Senator Franklin Rilon. Pasakyan nyo sa ila nga mga tura-tura kag sila una pasakaon sa ibabaw na ka magpulo-pundos nas babaw to ka magpuro pangilay. Pulo pa picture sila to pero sa pagpa-picture nila sang una nga pagbukas da. Na unahon ta pasaka da si Jerry Triñas. Si former Senator Franklin Rilon. Si Arthur Defensor Jr. Si Direktor sang DPWH sa lokal diri sa ato sini nga regional office 6. Kag hasta kung sino pa da nga mga tarpulano, hasta ang kontraktor da pasakaon da. Ururopod ka mo anay saka to si babaw ka magpulo pangilay. Kag magpulo babay-babay nato naman yung hi, ari kami. Ano yan ang tawa nyo, way marusdak. Pati ni Ron tanas nas babaw to. May isa ka oras na tiner to. Pagkatapos kung hindi ka ni marusdak, din na muna na pag-decide ta nga masaka man tas babaw to. Kita naman ang madalas sa salakyan ta nga magsakasakas babaw to. Kung hindi marusdak samtang aras la. Ilang taon tabi. Pamangkot gani si Mayor Jerry Triñas kung masaka sa kang maagi to sa. Hindi siya ni kambal. Ay hindi siya ni kambal nga huo kung hindi. Yalang taon talang. Bo siling mo pangalang-alang man siya. Pagkatapos iban nga mga tao yan nyo pasudlon da. Kasi sa Oriones ni garapon ni Santissima kamo. Ang akon nga mga kabistado ginalantaw nga ining ungka flyover Osmod nga ini ukon UFO. Why nagid niya pulos hindi nagid niya mapuslan magluwas gid lamang. Kung ang himuon naton mga kabistado i-pull out naton ina tanan-tanan dira. Ubuson ginay siya kakason tanan-tanan hasta mga haligi ya ubuson taltal kakason mga kabistado kag ipasiminto ang dalan pagkatapos dira na lang kita maagi tanan-tanan kayad pa siguro sang sa may ara sina dira nga flyover nga wala pulos nga nagdugang pagani sang pagpa-traffic sang aton sila nga lugar dira sang una sang wala pa ina naga-traffic man po hindi masyado katama katanto subong ya mga kabistado anay kay ara na ang ining ungka flyover nga ini nga Osmod naggabi ang traffic sa sila nga lugar so imuon ta ngita naman kamo manog kontrata bayaran ta naman liwat sang gobyerno mausik naman kita liwat sang kwarta nga milyon ka pesos nga gamiton naton nga kwarta usikan ta naman agod ibayad sa kontraktor nga manog nga manog galbot nga manog galbot sang mga haligi kag manog pull out sa mga lawlaw nga mga girger nga ining lawlaw nga klase sang taytay sang ungka flyover nga ini ipa-pull out yun na lang na pagkatapos bukbukan nyo kay ipausap sa mga sa mga tao nga involved dire sino mga involved nga mga tao dire number 1 of course ang DPWH number 2 of course ang kontraktor number 3 ang mga politiko sanday Mayor Jerry Triñas si former Senator Franklin Rilon si Governor Pinsor ang mga kongresista nga ara dira involved si Gurisita sino pagirang ibanda si Jamjam Barunda pagkatapos pag ma-pull out ining tanan-tanan nga palpak
mga UFO nga ini, pangpudpuron taday kay paurab sa ila sa mga yudikakak nila nga ni para maintindihan nila nga nag-usik naman kita sang 680 milyones pesos para sa wala sang pulos kaga yun di patula nga klase ka kontra ka kwan nga ini ka klase ka proyekto nga ini mga kabistado Kaya pangpudpuron ko na kay pakaon sila man kay para daw binangto black lala ka mo binangto sa umani na mo kakilala sang binangto mga kabistado mo kilala ka mo binangto mga kabistadong iya sinangangalan binangto sa uma ilabi sa mga bukid nga area sa mga nagatanom sa mais bla intindihan nila ng binangto ilabi na sa mga somewhere in Kabangkalan City Negros Occidental mga area sa mga amo ng malugar but diri sa aton pero ang iya sinanga pinakakumon nga ngalan sang binangto mga kabistado mayo ko na no daw sinanlag nga mais daw sinanlag nga mais na amo na mga kabistado natawa nyo kunano why naging na nga hindi naging niya mapuslan mianhon pa na damo-damo sa mga engineer nga naghambal galing hindi na sila maghambal sa kahanginan sila maghambal kay man nga isa ka ginakabig ka ginatawag nila nga unethical para sa ila na mga engineer sila pagkatapos inang nagatrabaho sila dira mga engineer man so unethical para sa ila pero kung paambalon mo ni sila damo galambal nga mga kuan nga mga engineer kaya pa rin sila way na nasolusyon ang matabo sina siya pinakasolusyon sina number 1 abi nyo taltalon inadran hunuson ina sa panggabuton ina tanan-tanan kagwaon sinong i-pull out ganaya tanan-tanan pagkatapos pull out mga kabistado ilis ka mo sang bago nga taytay o rini gani dapat inspeksyonon liwati mo o liwat tanan-tanan pagkatapos butangan sa kay igo ngayon sakto gid nga klase sa design ng ibutang dira mga kabistado ang una-una nga design sila dira is steel kaya ang steel mga kabistado mamagaan kaya hindi siya pwede ang mga siminto dira hindi pwede bangod kay kumunoy ang lugar sa lalong mga kabistado subain na dira sang una sa malipot nga sigalan kay subain na dira bisan gani nga simintohon mo na da ang siminto kung aspalto nagamatamat salop ina dira once nga matamaton kag sigisigihon labay sa mga salakyan nga mga mabugat kasalop ina dira gani ang duta kay nga ang sa dalom yan perti ka humok bangod kay sa una nga time suba ina dira kitampukan lang kay ginhimo dalan di karon ang design niya sinadira supposedly mga kabistado still parios blas ang dalan sa General Luna no kun still ina dira paro sa iya sang General Luna bala nga kwanda nga flyover amo ina mga kabistadong iya sini nga daan dira nga design supposedly still di galing kung still ang ibutang mo mga kabistado puwerte kagamay sang budget ang budget niya daw 350 million lang ano pa ginliso sang kilala nyo nga si Boy Sungad kag si Boy Tulog ginliso yan kontrata ang Boy Tulog siya jutay atun nga ganan ni siya hon gamay katama sang kwarto gamay katama sang ganan siya hon ta amo na kun nga pasakaw ta himuon ta 680 million kag himuon ta nga siminto kay kun panangliton nga still ang ibutang naton dira gamay ganan siya hindi ta magamit sa eleksyon ibayad ta tudo panghatag sa mga tao para kay line amo nang matutuon nga rason kay kun still mga kabistado ang ginhimo sinadira nga kwan nga flyover perti ka barato mo barato ka tama man nga himuon ang ginhimo doon dumanyo ni sang unang aton nga kwan di nga flyover sa may dalan sa General Luna mga almost 15 years na inang paggamit naton sa nga flyover way gyapon maguba hindi ba ara gyapon steady pulso lang kay ang naghimo sinasanguna do mga international international nga mga kwan mga pangayaw nga mga kwan nga mga kontraktor so Korea bla sini ang nagkontrata sina dira so still ang ginbutang ginhimo nila mga kabistado way gani malabutan sak tuig ang ilang pa-construct sina kay ginhimo nila una sila takod haligi pag takod nila haligi mga kabistado sunod nila gibutang ang gerger pero ang ila
sini nga ginhimo, ginpang takod na nila gadaan tanan-tanan nga bilog na gid nga taytay nga steel. Pagkatapos ang ara na kumpleto na ang iya nga kuan galantaw ko sini sa una paghimo da. Pagtakod ng iya nga mga kuan, ang iya nga mga haligi bla niyo, ang ginhimo mga kabistado, gintungtong lang nila dayon ang ilang nga human nga daan nga taytay, kuan lang ginalsal ka gin plastar, pagkatapos simintohon, pagkatapos siminto, butang dayon ng asfalto, ginaspalto, di pagkatapos siminto, asfalto dayon. Di hamak na sa kanamiton, di bla? Lantawan nyo bla, no? Ti kundi nami, pertik nasig ang pag-construct, ang ara-anom na katuig nga construction, sinaway yapon mahuman. Ang dito gani sa mga hibawan, kita nyo? May gin kwanto, may gin video to sa Turnitan Cartagena. Ang ila mga kabistado nga kwan, nga ubra, binyo ko na, no, mano-mano, ya mo. Hamakon mo na tagga galabot tag 400 milyones nga project manumanong ubras ang tawo. Pistado! May kalat sila nga ginabutong-butong nga mo na. Pistado! Pasaka sang daw kwan, pasaka sang daw isa ka balde nga siminto. Ngagin kwan na bala ngagin miskla. Pistado! Di kayo mo kita sila mga kabistado man. Pistado! Kay kun pananglitan, no? Nga ginhatag ini sa husto nga mga kontraktor, way tagahambal kag way kitagahikay sa mga kontraktor naton diri sa Pilipinas. Pistado! Ilabi na gid ang mga kontraktor diri sa Iloilo nga mga takaban. Pistado! Way kitagahikay nga ining mga kontraktor nga ining nga mga takaban, amo ni sila ang mga kasosyo o kun mga kapartner sang mga takaban man nga mga politiko kag mga taga-takaban nga mga taga DPWH. Pistado! Sakit pamatian ang tinaga nga takaban, sakit. Ohoy. Di pasensya na kung masakitan ka mo Kaya ang term nga galamiton amo gid na. Pistado! Ngakig kamo kung mangakig kamo sakon basta importante ka sugid ko sang tuod. Pistado! Kag ginahambal ko kung ano ang matutuod nga mga tinaga para sa inyo nga mga yudikaka kamo. Pistado! Ti galing mga kabistado, no? Way kita gahikay sa mga takaban nga mga kontraktor diri sa Iloilo. Way man kita nagahikay, no? Sa sining mga takaban nga mga kontraktor nga ini, nga gambal kita kay man nga amo ni sila ang perti kadasig maghatag sang SOP, gahatag sila sang advance nga SOP sa mga politiko man nga mga takaban para nga sila ang makakuha sang sining proyekto nga ini. Pistado! Kundi mga takaban. Pistado! Kay kung hindi sila takaban, dapat ang himuon sini sang mga kontrata nga ini. Dapat hindi bala ibiding sang insakto. Galing kay wala sang matutuod nga bidding nga insakto kay man takaban ang mga kontraktor nga ni mga dalok-dalok ang mga sungak-sungak nga mga kontraktor nga ini. Pistado! Mga wala huya nga mga kontraktor nga ini. Pistado! Ang ginhimo nila mga kabistado, no? Muong-muungan, sa malipot nga sugilanon ang pinakanami nga terms na diri nga gamiton naton, no? Ginaariglo nila ang tanan nga mga kontrata. Pistado! Ginaariglo nila ang tanan-tanan nga mga projects. Pistado! So karon, kay takaban man ang politiko nga nagapa-implementar sang proyekto. Pistado! Silinga ti sige silinya. Ya ti sige nya sige imo na. Para sa imo na ya pro 10% dako kay daw dako imo nga kuha de. Makon mo 680 million Pistado! Abigay ko sa mga 10% kung yayaban si abina. Pistado! Ting takaban nga kontraktor sinya sige, nya sige. Ari mo nga advance no, tunga lang anay. Pistado! Pagwa sang mobilization, hatag ko na simo tanan. Pistado! May mobilization na sila. Daw 10% inasang project. Pistado! Di mga kabistado sa 680 million, pila ang 10% sang ginatawag naton nga mobilization fund para sa proyekto nga ina. 10% sang 680 million automatic ihatag ina sang gobyerno sa mga project contractors. Pistado! Ina mga kabistado daw ang kalimbawa sa nadong ginagisa kita sa aton kagalingon nga mantika. Pistado! May kapital ang kontraktor. Abi nyo, may kapital na sila. Ang kapital nila pasip-sip sa mga politiko. Pistado! Kag hatag sang SOP abanse. Pistado! Pag makahatag sila sang SOP nga abanse, automatic ang
kontrata ang negosyo mga kabistado, ara dayon automatic sila. Bistado! Wala na sila kapital. Laway lang na kapital nila na. Bistado! Sabi nyo Bistado! Di karon mga kabistado, amo na natabo. Amo na ginahambal ko sa inyo. Kung wala man kita nagahikay sa mga takaban nga mga kontraktor nga ari diri sa aton sa Iloilo, nga nagkuha sining mga projects nga ini. Pero mga kabistado, kung matuod-tuod kita nga nagaserbisyo sa publiko, kung matutuod kita nga nagahatag sang husto nga proyekto sa publiko, nga abi nga hindi kita magpili sang mga kampyon nga mga kontraktor nga wala sang kapalpakan kung mag-ubra. Bistado! Parihos sang isa ang Bacolod City sa Negros Occidental, amo man atong nakabutang. Bistado! Ang Bacolod City may mga flyover man sila dito. Ang nag-construct dito, amo man ni ang mga Korean contractors. Bistado! Tinami-nami man to ila flyover. Bistado! After sang Iloilo, nagsaylos Bacolod to mo. Bistado! Ti ang Iloilo, duha ka bilog ang aton nga mga flyover diri. Amo ini ang number 1, ang sa General Luna, and then ikaduha dito sa may diversion road, dumduman nyo. Bistado! Dira sa may sang UP kag sang Infante. Bistado! Dira, amo na sang diversion. Amo nang duha ka mga flyover naton. Subo mga almost 15 years na, kakita ka mo nga may maintenance. Wala, hindi bala. Nami-nami, yapon itsura sang kwano? Sang flyover? Mag-drive ako nga mag-agi na sa ibabaw? Wow! Doon nag-drive ka lang sa kahanginan mo. Kadami-nabi pa agyan mo. Bistado! Mga kabistado, nagalaom kita! Mga kabistado, nagalaom kita nga ining proyekto nga flyover sang ungka Pavia Kagharo, Hibawan Norte sa distrito sa Mandurriao, ang Barangay Aganan Pavia nga flyover, kag ining flyover diri sa may area sang Barangay Kamalig. Bistado! Ining nga mga flyover mga kabistado, Bistado! nagalaom kita nga amo man gyapon nga klase sang flyover ang iga-construct. Bistado! Nagalaom kita nga amo man sa gyapon nga klase pareho sining steel nga ginhimo nga perti man gani kabakod. Bistado! Nagalaom kita nga amo gini nga klase sang flyover ni pamutang. Ano pa? Bistado! Nakahambal kita sadto during the time nga siling ko. Bistado! Nasig lang ipag-construct hindi ni magdugay kay man nga ati. Ang medyo madugay-dugay man lang mag-construct ang paglubong sang kuan mo, ang paglubong sang foundation, ang paglubong sang iyablang haligi, amo mo lang madugay mong. Bistado! Kay pagkatapos ang pagpanglubong sa mga haligi, automatic itungtong malang ng steel. Amo nang ako nga pag-insindi. Bistado! Kaya amo na nakita ko sa ginhimo diri sa mga Korean contractors, diri mga kabistado sang una sa may dalan General Luna. Bistado! Ano suli kita ko na siminto man ginasiminto nila ni tananaw, dugay-dugayaw, kabudlay-budlayaw, kadugay gidaw. Bistado! Siminto tanan-tanan, gali mga kabistado. Bistado! Lantawan nyo kung resulta ya. Bistado! Amo na kung kay isa maalam gid ang aton mahal nga Ginoo. Bistado! Ako nga nagapati gid nga aton mahal nga Ginoo ya. Perti gid kaalam ang aton mga Ginoo. Siling nga puro lang kamutanan pang ngwartada, puro kamutanan pang ubos ang panglamon sang kwarta sa kaban sa gobyerno ari nyo ay. Bistado! Ari nyo ay kay ibulgar ta kamo pinaagi sa amo sini nga bagay. Bistado! Siling sang Ginoo, siling nga ba sang ara na, ungka paus muda. Bistado! Ang iban diri nga mga hasta tong aganan mga kabistado. Bistado! Ang aganan mati ko kuno diliwat to naman kuno design ang pamangkot sinong bayad sina dira. Bistado! Sino naman makontrata sino naman bayad di sila makuha naman sang kwarta ngino gasto. Bistado! Pasalamat kamo Moriones ni Garapon ni Santissima kay daw sa wala na sa bungog ni President Bongbong Marcos. Bistado! Pasalamat kamo kay daw wala lang sa bungog ni President Bongbong Marcos ang ini nga mga ang ginasakuan subong ni President Bongbong Marcos ang panglugayawan sa iban nga mga pungsod. Bistado! Salamat kamo sina
Kay kung mga si Digong ang nagapungko subong laban-laban, pinanghakwat na ni Tatay Digong ang mga girjek, pinanglampo sa taludtod sang kontraktor kag sang taga DPWH. Bistado! Amo na kun kay isa may kabistado nga, hasta subong kakahidlaw ako iya, no? Sang abilidad ni Tatay Digong. Bistado! Kakahidlaw ako sang pagpamuno ni Tatay Digong. Bistado! Nakahidlawan ko yung pagpamuno ni Tatay Digong. Bistado! Salamat ka mo kay si BBM subo sa bungog ya sa way sa bungog ya subong ining mga proyekto nga ini. Bistado! Abi ko ron bongbong iya ni Tatay Digong ni proyekto mong way kabalo nga iya panin chimpo pa ni Noynoy Aquino ni. Bistado! Iya pa niya ni Noynoy Aquino nga proyekto ining mga flyover nga ini. Iya pa niya ni Noynoy Aquino proyekto. Bistado! Iya pa niya ni Noynoy, hindi niya ni Tatay Digong. Bistado! Natapos lang term ni Tatay Digong, mga kabistado. Bistado! Kaya mahuman anto sa mga pumuluyo, way. Bistado! Anto sa mga pumuluyo sa syudad kag probinsya sa Iloilo di hamak. Bistado! Ambot nga nakaangkon kita sa mga puwerte ka mga abilidaran nga mga politiko diri. Bistado! Dasalig kita kag nagahambal kita nga di siya do si into kita do si hambog kita nga magpatikal-tikal nga may mga politiko kita nga ara sa nasyonal nga taga diri sa Iloilo. Bistado! Do si hambog kita kag di pasikat kita nga kung hindi tungod sa iya amo ni moto way kita sa amo ni mga proyekto. Bistado! Pero kayo di patulan nagbalanggaranon ka nagbilyonaryo mga yun di kakak nila bangod sa mga proyekto nga ini. Bistado! Tapos dayawon tapasa nga daw hero pasasang Pilipinas daw hero pasasang Iloilo. Bistado! Tanyo na kung ano? Bistado! Kuya may kabistado way kuya believe sa sining mga klase sa mga tao ni kay mga kawatan. Bistado! Mabilib lang ko siguro sa mga tao kung Bistado! nakita mo bla nga ang serbisyo yan sakto pagkatapos ang pagabuhi yan daw umaamo lang yapon bla way gid mag-asinso bla. Bistado! Kay way ka man kabalo kay way ka man kita nga may mga negosyo sa nga iban kundi magluwas gid lamang nga ginanegosyohan niya ang proyekto nga mga ginapangdahatag gid sa aton sa syudad. Bistado! Aton sila nga probinsya obligasyon nila ya hindi kay silinga. Bistado! Iban day abing mga utok nila do mga tingkoy man mo. Bistado! Nang mahambal bla nga ya may lang na nga mangawat na sa sang kay ginhatagan niya man ta proyekto. Bistado! Ayo bla na. Like for example, abi butang taboy abi himplo abi ang kawatan. Pagkatapos sa pangawat, manghatag to sa stupad balaya pero sabi sa kay Robin Hood bla. Bistado! Di okay lang na, mambal ka ti may na tuduhin na pangawat Total ginapanghatag man sa mga patupad balay mo. Bistado! Okay lang na. Bistado! Tapos tawgon ta pang honorable ang mga yudikakak nilang ni. Bistado! Amo ni mga kabistado ang sitwasyon. Sang ungka flyover ti pasakaan nila kunos maabot ni nagyang lantawon tabi kung sino ang magder nga magsaka dabi. Bistado! Lantawon tabi kung sino ang magder nga magsaka da ka maglabay abe kag gamiton ang Bistado! UFO nga inaabi mga kabistado. Bistado! Kay nang pwede sa bla makasaka da ka magpaharay-hayon sila nga daw. Bistado! Walain siya na dira kay base bla kung saka kada dala mo imo sa lakyan ginanirbyos ka man bla. Bistado! Baba si atakihon kapag bla sing imo high blood bang sobra nga ka sobra nga ka nga ka nervyos. Bistado! Saka si mo sa wag ka saka kay mo kagaagi kamo sa wala ka siguruhan nga lagyan. Bistado! Tayo bla na ti sinabi magambol sina magamo na mga agi na daman. Bistado! Abi sa mga taga DPWH na kung okay na sa inyo abi kamo saka tos babaw dalan yung mga dump truck yung mga yun kaka kamo. Bistado! Bistado! Yung mga ulugtasan sa inyo temprano pa kung. Bistado! Di ba? Sa storyahan tara karon mga kabistado diri sa ato sila nga pagpangalaga di headlines lang to abi nyo rutso na. Abi nyo komentaryo na to headlines lang to. Bistado! Sa iban pa naton nga mga balita mga kabistado sa iban pa nga mga issues nga aton pagatalakayon. Bistado! Diri sa ato sila nga pagpangalaga di iban pa nga mga information. Bistado! Nga pagatalakayon naton diri sa ato sila nga pagpangalagad may shooting incident kay inasang kagahon diri sa may Iloilo Terminal Market o kung sa supermarket. Bistado! Ang biktima mga kabistado kilala nga mga estate ka mga sikat dira sa may Rizal Palapala 2. Bistado! Mga
Mga astig na ka mga sikat na dira sa lugar nga ina, tapos kinatiro na subong. Bistado! Dawalo sa Luzon, ini nga lugar, mga kabistado, kontrolado na nila da, hasta ang supermarket, kontrolado nila da. Bistado! Tanan nga kontrobersyal, kag tanan nga mga kwan, nga mga... Bistado! Tanan nga mga, nga mga negosyo da sa may supermarket, kontrolado nila ni tanan-tanan. Bistado! Sa paghatag man, sa pagpahanugot, kag pag-tolerate, ni Mayor Jerry Triñas. Bistado! Sila na ang mga nagapanagiya dira sa mga kwan, sa mga stall, no? Mga lamisabla na ginaparkilahan sa mga negosyante. Bistado! Sila gatirindog sila dira, sila gapamutang sila dira, sila na ang nagapang takol sang kuryente dira, no? Nga sila man nagapanukot. Bistado! Halos tanan nga mga negosyo dira sa supermarket, kontrolado nila ini. Bistado! Inatiruhan ni sa yaman, patay man. Bistado! Miyembro sa pamilya nila ni, ano sila da? O hindi bla? Ilan na da tanan grupo, ilan na tanan kontrol. Bistado! Nakasakay sa motor, siya malangani isa mo pertikiisog, no? Bistado! Siya malangani isa mga kabistado ang nagsulod to, kag nagambot nga. Bistado! Grabe guro bantay yan, no? Lawi mo guro bantay yan, no? Bistado! Mga alas 2 kagahon to, mga kabistado, ang tao na mga alas 2, damo na sa super mong. Bistado! Mga ginadulong na nga mga baboy, mga sapat, tanan, mga negosyante da, nga mga taga-iban, nga mga out of town, kakadto na da mga alas 2. Bistado! Kagahon, alas 3. Bistado! Damo ga matamat na damo pangumprada, kag mga isda dati mga muna oras, sara na nada ginapang dala. Bistado! Tini suspect, ginsandig ya kuno gin parking ya motor ya lapit CR. Bistado! Kay lapit to sa isdaan na tabom ning isdaan na lapit na sa CR sang kwan sang inang merkado. Bistado! Dito yung malagkunogin parking motor ya sa may lapit CR. Bistado! Katapos, way ginakakasilmit ya, no? Makaduluda na tapos hindi bala daw may police outpost na da sa may supermarket. Bistado! May police outpost na da, galing dito lang sa piyak nga porsyon. Bistado! Di pagkatapos may kabistado, dito man na sa lagro sa Sulusan, di kuno to nagtrutindog. Bistado! Pag-abot sini sang suspect nga si, anong ngalan niya siya naman? Burjok o anong ngalan niya siya? Burjok, Burnok, ano ang ngalan niya na? Bistado! Mga kabistado, kung ano ito nagkaroon ng follow-up report halin sa patrol na ito with kabistadong Boni Sumblinggo, kaya siya na nakakuha sa information Bistado! na ginpalapitan sa gulpi kaging tiro, mga anom kuno kulupok mo. Bistado! Ti patay gid ang biktima, mga kabistado. Bistado! Apelyido sa biktima is Rocky, no? Apelyido ya Rocky, ti kon Rocky ang paghambalan, ti si former barangay kapitan da. Bistado! Muna da Rocky na damo mo nang nagauyat sa nga halos bilog dira nga area daw ginarespeto sa mga tao na dira, kag daw ginakadlukan sa mga tao na nga mga lugar. Bistado! Ay na nga mga pamilya dira sa may area da. Bistado! Kontrolado nila tanan-tanan da, patis politika kontrolado na nila tanan da. Pagamba nila nga mo ning aton nga politiko dia, mo ning aton dia, amo na ginasunod. Bistado! Pwede ba na? Tiro man nga sa amo na nga kabaskugon sang ila nga pamilya dira sa lugar. Bistado! Walo sila nga control da sa dira nga area da, no? Pagkatapos, isa lang kapisik, mga kabistado, luthang patay. Bistado! Amo na kung nga, medyo madalom-dalom ining isyo, ka madalom-dalom ining nga balita. Bistado! Nami ni padalman sa aton nga mga pulis, ina kung gusto magpadalom sang pulis. Bistado! Kung ano ang kabangdanan, kay kung parte sa negosyo ang paghambalan, hindi kita magpati nga ang iban nga mga negosyante kag iban nga mga tao maakig sa ila kay kontrolado ina nila dira ang merkado kay ginatolerate ina dira ni Mayor Jerry Triñas. Bistado! Siya ang nagatolerate mga tinawo ni Mayor Jerry Triñas ni. Bistado! Diba siya yung kabati na si Mayor Jerry Triñas, ano imo nga makuan dapat tugda ka di kay tinawo mo ni yun, di mo ni pagpabayaan. Bistado! Imo mga tao ni sumulunod mo ni di. Bistado! Sila ga control sa supermarket ha. Bistado! O hindi bala? Amo na? Bistado! Tinga munaw. Kwaw na to nagkaroon follow-up report nagikan sa ato sila nga patrol with kabistadong Boni Sumblinggo, mga kabistado. Bistado! Kaya siya nakakuha sinising information and then may iban pagita nga mga balita badamo kita sa mga issues nga pagkwaon kapag talakayon diri sa ato sila nga pagpangalagan. Bistado! Kamusta ang illegal drugs sa syudad sing Iloilo, damo gyapon. Bistado! Lapit na lang balaan dinagyang mo ti siyempre damo-damo naman ni masuyop. Bistado! Amo na nga kun nga dito sa iban nga mga lugar, like for example sa mga Cebu. Bistado! May sinulog ang Cebu.
may Mascara Festival ang Bacolod, no? May sinulog man sa Kalibo. Pistado! Di sa sinulog sa Kalibo to, kung dito ka sa Kalibo, yung maglibot-libot to, pag gusto ka lagaw, dala ililim nun, tanan-tanan. Pistado! Waya sa may gamaoy ito, Pistado! waya sa may gapang, waya sa ano to, Pistado! puro tanan mayo to yung pangabuhi sang ang tao to, ya, hala, lagaw, klang lagaw, na pag gusto ka na yan, dagyang mo. Pistado! Diri sa Iloilo, kita nyo, mga damo, bawal. Ipatyon ang signal, no, sa bilog nga Iloilo City, i-shut down sang mga telcos ang ilang nga mga signal. Dapat wala signal ang bilog nga syudad. Pistado! Di paano kasi na makakover ka makahatag siyang balita kag information sa dinagyang kung wala kay imo signal, hindi kay mo kahatag balita, hindi bla? Pistado! Kaya signal mo kay nga, tanan nga mga telcos, i-shut down nila temporaryo ang ato sila nga mga signal. Pistado! Tanan nga mga no, Smart, Globe, dito, muna'y tatlo, hindi bla? Pistado! Sunod, bawal magpalupad-lupad sang mga sang mga drone, no? Bawal magpalupad-lupad sa mga drone. Pistado! Bawal man ang PTC4 Pistado! or ginatawag naton nga permit to carry firearms outside residence. Pistado! Ginatawag naton nga PTC4 mga kabistado, kansilado na siya. Pistado! Hindi ka mo pwede dala pusel nyo bisan pa nga may ara ka mo sang inang ginatawag naton nga inang PTC kon permit to carry firearms outside residence. Pistado! Ang yung PTC4 hindi ikansilado ina siya. Pistado! Subong kay hindi pwede dalon. Pistado! Okay lang na iyang mga amo na pero ang pagkakas sa mga signal nga ini. Pistado! Kakabistado nga taton nga way signal kay amo nimo to. Tinga nga mo na ha. Pistado! Ano ganang inyo nga mga security nga kinanglanon diri for security reason amo nimo to nga ano ha. Pistado! Kay para nga kwan nga basi kung may magpangsabotahe nga basi kung ang cellphone butangan sang bomba pagkatapos paringon tapos for magring malupok amo na. Pistado! Okay man na for safety purposes sa ato sini nga mga pumuluyo nga mga nagakadto diri sa aton sa Pilipinas ilabi na gid diri sa Iloilo. Pistado! Di ba? Pero inang kun mayo man lang ang imo sini nga pagpalakat sa panggobyerno, anong kahadlukan mo? Sino makadto diri kag magpangsabotahe si mo man? Pistado! Kaya ang kadto sang tao sa amo sina nga mga okasyon, puro tanan niya mga lipay. Kung mayo ang imo security, kung mayo imo nga mga pulis, kung mayo imo security. Pistado! Hapos nila niya mapunggan kang malantaw, mga kabistado. Kung sino mga malain nga nagasulod diri sa aton, di ba? Kalabanan sila gahimo mga kuan malang mga terorista. Pistado! O di ba? Mga terorista, mga kita nga terorista nang wala sila kaluoy blaya. Pistado! Gusto nila yung manghalit lang sa tao, manghalit lang sa publiko mo nang gusto nila mo ng mga terorista. Pistado! Di may terorista sa aton yaw, no? Kun way man lang tingabi nga kakason ginang mga signal na kay Pistado! ba sila dira kakadto da para nga mag-video, para nga mag-cover, para magpakita, maglantaw. Pistado! Para nga magsikat pagid aton nga kuan magsikat pagid aton nga kay watan. Pistado! Di ba? So, istoryahan tama na karon diri sa ato siling nga pagpangalagad mga kabistado. Pistado! Siling ni Gwapo pare, siling niya, uy dali lang. Ano to ari. Siling niya nami dira kabistado John sa iluhon sa dalom sang flyover ang office ka DPWH kag amo ang pag-agi sang mga salakyan. Nandi-reviews na gani sila nga maglabay lang sila ano paginayan ko ng ila opisina radas dalom. Sa kay Salvador La Cernada no watching from Parañaque, Manila. Kay F. Cormida mayang hapon, kay Margie Luda Bayot, kay Dailin Gamuza, Jimmy Canido mayang udto. Shout out sa kay Yolanda Diamante, sila niya sakto na idol, mga Korean contractors na ang naghimo sang flyover sa General Luna. Si Dwayne Francis Morbo. Manila ya may SOP na sila. Si Martin Roque, mga yudi patula kamutanan, sila nga to, mga yudi kakak. Sa kay Anna Hilo de Monteverde, kay Mimia Lumibaw, kay Cindy Pupo, ya common sense ka opisyal ka Iloilo.
Kay Joel Mallorca Tanalion niya, hello Idol John, watching from Manila, from Guimaras, God bless. Kay Cindy Pupo, ang disgrasya is suddenly happen, no one can stop. Oh. Kay Rosanel RTJ Giliano, shout out man. Kag sa kay Red Pustrano, kay Mike kami Benedicto, kag sa kay Pedro, di na to siya man. Si Pedro, di na to si Pedro, dula, why na. Okay, ari guro dispya ko. Kay sino pa ni? Si Salvador Lacerna, sa Parañaque, Manila. Si Mike Gurmia, importante, busog bulsa nila. Mugid, sa kay Gerald B-Boy Luzada, shout out. Kag kay Spocardo Dalisay, grabe ngalan niya, Spocardo. Asko Sir John Kapulot, sa diin ang station ka Radyo Bistado. Ang istasyon sa Radyo Bistado. Ari lang di sa ari lang di sa hilit-hilit. Bistado! Nga anong kinanglanon mo, ano ka, may kinanglan ka? Kung may kinanglan ka, message ka lang. Bistado! Kay hindi ko masugid kundi dapit ang amon nga istasyon, kay hindi man ni sa gid radio station kundi isa ka online station. Bistado! Online lang amon, way kami radyo, online lang online. Hindi bla? Online. Bistado! Nangalan niya Radyo Bistado nga online. Bistado! Okay? Hala, sige. Sa iban pa naton nga mga balita, mga kabistado, may mga insidente mga nagluluntad sa iban pagid nga mga lugar diri sa syudad sa nga Iloilo, mga kabistado, nga kinanglanon naton nga kuhaon na mga balita kaga information. May shooting incident ito sa may area sa nga Banwa sang Miagao, and iban pagid nga mga balita nga ato sini nga igaplastar. Ang kuan kuno ang daw good news guro ni ay, no? Good news guro ni kay sa Rua City sa Capiz, may mga banwa na dito nga gindeklarar sang taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kon BFAR, no? Nga pwede na kuno to makakwan, pwede na kita kuno to makapanginhas. Bistado! Pwede na ta makapanginhas, pwede na kita makakwan, Bistado! makapanguha sang mga shellfish dito, no? Mga Bistado! makadilap naman tani talaba. Bistado! Sa kanami sang term nga gamiton, dapat kaon mo. Makakaon na ta sila sang talaba, mga dilap manimo yaman. Bistado! Makakaon na kita sinisang talaba, kag damlot na kita sinisang inang diwal. Bistado! Kay daw gindeclare na sang taga Bureau of Fisheries and Aquatic Resources nga free na sa red tide ang mga kabanwahanan kag kadagatan sang probinsya sang Capiz, mga kabistado. Bistado! Nani nga balita, ni maning kampiyon nga balita, mga kabistado. Bistado! Hindi makadamlot na tayo sang diwal ni. Kamatama talamon sang diwal ni, no? Okay? Ayos. Wala, sige. Sa ato sini nga pangalagad, mga kabistado, i-check na nato na mga balita na kang information. Daligi lang, no? Way ka open ang aton nga GCNL. Be. Way. Okay, dali lang. Kabistadong Richard, ko bisa GCNL ta? Kaya parang mabasa ta sang minsaya na sa GCNL ta, no? Prober kita mag-check sa mga report ka informasyon, no? Sa ato sini nga mga tagparamati sa ato nga mga kauturan, di magkamo magkalipat sa pag gamit sang Everyoung capsule, mga kabistado, no? Ang Everyoung capsule isa ka food supplement nga
may ara sa sang kumplito nga mga bitamina kag mga minerales nga makabulig sa paayo sang aton ginabatyag nga mga balatian mga kabistado, no? Ano ang mga function sang Every Young Capsule sa aton sini nga lawas, no? Ang Every Young Capsule, mga kabistado, no? Nagabulig siya para sa aton nga inang sentido o ginatawag naton nga firing of neurons o kon nagabulig sa manami nga pagpitik sang aton nga sentido para nga mangin manami ang electrical signal o kon sang aton sini nga utok kag sa palibot sang aton nga kalawasan. Nami ni siya para sa mga palaminhod sang aton nga mga kamot, braso kag iban pa, no? Inang dasig magpapali sang aton nga mga balatian or sa ilabi na sa aton nga mga pilas-pilas, no? Nagapapino sang aton nga supat ang Every Young Capsule. Kag kon parte sa aton nga problema sa hypertension kag sa aton sini nga tagipusoon, manami ang iya sini nga function para sa pagpitik sang aton nga tagipusoon kay tungod nga kanami kag nagapabulig siya sa maayo nga blood flow sang aton sini nga kalawasan, no? Kung nami ang blood flow o kung paglibot sang dugo sa aton nga kalawasan, mangin manami ang aton sini nga sexual function kag magluwas sina mangin mabakod ang aton sini nga lawas. Kag makalikaw kita sa high blood, hypertension kag iban pa. Kay ang ginahimo iya palabnaw niya ang aton sini nga dugo para nga hindi maglapuyot agod nga manami ang iya sini nga sirkulasyon sa lawas ta kung tamaan kalapuyot delikado sa aton sini nga lawas. Okay? Ano pagid? Pabakod sang aton nga maskulo, no? Nagapabakod sang aton nga tulan, no? Kay may-ari siya nga calcium nga unod, ilabi na gid ining ginatawag naton nga marine calcium in citrate form. Talagsa ka mo sini makakita, no? Sang calcium nga ara sa ginatawag nga citrate form, marine calcium in citrate form, mga kabistado, no? Amo ni siya ang unod sang Every Young Capsule, mga kabistado. Makabulig siya sa pagpabakod sang aton nga tulan, makabulig man siya sa pagpabakod sa aton nga immune system, makabulig siya sa aton nga blood sugar level, kay ang calcium nagadikta na sa aton nga pancreas nga magpagwa sang insulin para nga balansihon ang aton nga blood sugar. Kag ang pinaka-the best gini nga function niya binyo ko nano, ang cell regeneration o kung ginatawag naton nga pag-repair niya sang aton nga mga selula. Ang mga nagkalaguba naton nga mga body cell, mga kabistado, gina-repair niya para nga magbalik sa normal. So kung magbalik sa normal ang aton nga mga selula, mga kabistado, magapabilin nga huben ang aton nga lawas. Amo na kun nga gintawag kita, kagintawag siya nga Every Young, kay magapabilin nga huben ang aton nga lawas. Edad talang ang matigulang, pero ang aton kalawasan magapabilin nga Every Young. Amo na sa mga kabistado kung nga gintawag siya nga Every Young Capsule. Bistado! Magluwas sina ang pinaka-the best pagid kay nagabulig pa siya sa pagpaslim sang aton nga lawas. Bistado! Hindi kita magtambok sang una, kita nyo sang una lawas ko. Ipakita ko bala sa inyong picture ko, i-post ko sa Facebook ta. Bistado! Ang picture ko sang una, ikumparar sa lawas ko subong. Bistado! Di hamak nga kung sa mga babae pa, panawag nila sang una, dabyana kung tambok ka. Kung lalaki, kati dabyuno, Bistado! Tiktambok-tambok sa kung sang una, no? Pero subong nagapabilin nga young by heart and body. Bisan edad na to, nagaedad-edad na, pero nagapabilin nga young ang ato sining nga itsura, bangod mga kabistado sa Every Young Capsule. Nagapabilin nga slim ang aton nga lawas, hindi kita masyado katambok. Bistado! So, insaktuhan lang, bangod sang Every Young Capsule mga kabistado. Bistado!
So bakla nyo ang mga Ever Young capsule, mabakal na ninyo ini sa tanan-tanan nga mga butika diri sa bilog nga Western Visayas, mas especially diri sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Kung mamangkot kamo dugang parte sa Ever Young capsule, pwede kamo maka-text o kung makatawag sa 0999-675-1080. 0999-675-1080. Ayos, wala sige. Daligid lang kay basahon ta iban pa nga mga mensahe nagikan sa aton sining inang GCNL o kung sa June kapulot nyo live sa kay Abi Tauros da. Good afternoon. Lapi Galag Idol. Buisit ng internet na. Galag no? Ang akon gani nga kuan nga YouTube o galag man diyo. Daw halos-haluson makita ang YouTube ta, no? Ang sa kay regards shout out pagid sa kay Juvan Famisaran sa Diindia sa Miagaw ang kaso sang shooting wala ta karon no kay may mga balita na karon no diya sa may Miagaw sa kay Lilia Altelio Hiroche kay Dailin Gamusa puerte gid gani kay isog klase killer o gani man kay Jesse Acanto kay Ria Capanas Rizal Estanzuela nga mga rookie si Rosa L Pungan si Mayong Udto Idol sa kag sa tanan-tanan nga mga kabistado. Kay Jesse Acanto, kay Joseph Saenz Totsi, obrahanyo anay ang ungka flyover ho. Siya January na siling sa December open na. Nya ti January na mo gani. Tano pag open sila kay Morione sa grapon gisigi usmod. Sa kay F. Cormida, sa kay Roy P. Fama. Mayong Udto Idol watching from Sambagharo, Northern Waters. Kay Rostom C. Discalsuta. Kabistadong John, nagauyog ang flyover sa Pavia. Tupagid. Sa kay Arnel Montales, niya amogid man sila Idol, bulsa ginauna nila. Ti ano pa? Kay Rostom si Discalsutan niya damo daan buaya sa DPWH gutom sila tanan. Niya namit siling niya namit dilapan dira ang talaba sa Ibisan. Kay Ruby D. Villamosada, kay Joshua Jan Yanko, kay Joey Lagura niya boss. John Caps Mayong Udto sa imo kag sa mga karadyo bistado. Okay? Kay Flor de Lisa Misarua, Idol, musta na? Ayos lang. Okay? Wala, sige. Check na to duga-duga mga report kay informasyon na sa ato sila mga kabistadong reporters. Bistado! Naka-standby na sa subong nga mga tirano. Unahon ta mga balita nagikan sa syudad kag probinsya sang syudad sang Rojas kag probinsya sang Capiz. Upod kita kay kabistadong Joshua Haka. Kay daw namin nga balita no, pwede na ta kadilap. Pwede na kita makakaon sang talaba, no? Dito sa may probinsya sang Capiz kay daw ginlift na to ang inang pagdumili sang pagkuha sang mga kwanto no sang mga pakinason. Bistado! Kay tungod nga daw libre na, no? Daw free na ang mga kwanto ang dagat daw free na to, no? Sa Red Tide mga kabistado. Pero check na to na mga balita kag iban pa nga mga informasyon nagikan na kay kabistadong Joshua Haka. Bistado! Joshua sa report, may hapon, go ahead. Mayong hapon na kabistadong John, kalalawraan sa syudad sa Rojas sa Ibisan, Tagsatian, Pilway na sa pamahogo sa nga dala sa Paralympic Selfish sa Quezon. Upon Red Tide kabistadong John, Pilway na sa napanggit nga kalalawraan ang probinsya sa Capiz kadala sa pamahog sa Paralympic Shellfish sa Bitadong John. Ini ang aging sandig sa bulletin na number 1 series of 2003 sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o kung nagbifar ang mga nasamgit ng mga lugar. Amo ang hilway na sa Red Tide Toxic Bitadong John. Samtang nagapabilin na sa Gyapon sa Bitadong John ang positibo sa Red Tide. Pag wala sa Gyapon na ginapanubutan na magkaon sa Pakinason ang banwa, amo ning mga masunod na banwa, amo ang Panay. President Rojas kag Pinar Kabistadong John sa mga miling lugar kagabanuhanan na hindi lang pwede makakaon for the meantime sang Pakinason
kay sunod sa atong BIPAR, Oh. amo pa ni mga lugar diri sa Kapisa ang nagkalabilin pa nga nag-aaral sa gyapon o positibo sa gyapon sa paralytic shellfish sa food zone o kung rated kabisa doon, no? Pag sa karon na ginapahibalo ang publiko nga ipaiway anay ang pag-harvest sa pakinaso na kag pagkaon sini magluwat sa mga lugar nga nasambit kaya nga hilwaya sa red tide kabisa doon. Kita kuna mo gali ginhambal nila nga waay na sang red tide ang ini nga mga kadagatan, pero hindi pa pwede gyapon kakaon sang hindi pa pwede gyapon makadilap talaba. Makakaon makadilap talaba. Makakaon kabisa doon sa talaba ang lugar nga hilway na ya sa red tide ka nga isang Rock City, Ibisan kag sa Pigan apang sa area naman sa first district dito sa may area sa Pilar Panay kag Presidente Lanza. Gina pang dumilian na kay yara pa sa gyapon sila sa pamahog na dala sa paralytic shellfish poison na kung red tide kabisa doon. Kuna mo ang sapian pamanagali kag Ibisan at way problema ang importanteng Ibisan way na kay Ibisan da muna kunong hambal diri may nag-chat dio may kuan di gali may nag-comment dio nga sila niya mas namit kuno ang ara sa Ibisan kuno nga talaba among pertik namit dilapan namit kaunon. Man kamo bala ginadaran ako sa obra nyo dio muriunis mga mambal kamo nga dilapan ang talaba ginakaon ayaw ni ginadilapan muriunis ti garapon ni Santisima kamo korona. Ginadilapan na lang nandiyan ang talaba kung saburan mo. Kung ano? Kung ginasaburan mo. Oo, no? Namit yung mandilapan ang talaba kung isuso mo sa salanggaw kag dilap-dilapan naman. Siyempre ka namit to, no? Oo, suso mo sa salanggaw. Oo. Pangakon kilala sila niya pare. Niya way kayo kakaon sila niya sang talaba na dilapan ko niya basta hilaw. Katarasok lang si tao niya. Len gurong talaba na yaya. Base black on talaba na yang hindi na yan guro talaba imo ginakaon na yan. Base kon kuha na yan ang ano gani ng isa ng tahong. Tahong yung balahibuon amo ng tahong no. Ay, sa karamitor na. Lagsan tayo programa pero mga labay-labay among inyo yung mga dilap talaba. Kaon talaba. Sa ati mayo kayang Ibisan okay na libre nang sapian mo man. Yes, lagi pagidra ang Rosite. Rosite mo man ati makadamlot na kita sinisang kwan isang inang ano ganin niyo sang kun ang talaba ginadilapan ang inang ano ganino ang diwal ginadamlot-damlutan. Ano makadamlot-damlot ang sinisang diwal dahil no? Hindi pala do mga area sang Panay galing na dayang kwan mong ang damo nga kwan ang damo nga kwan blang ano niho ang diwal. Yes, kabisa rin dyan, tama ka, no? Sa may area, sa Panay, sa may area, Barangay Pawa, kabisa rin dyan, no? Adamo, ginadasang diwal. Kaya sa pagkaibalang, ginaya, ang origin sa diwal, kabisa rin dyan, ginapabuhi ang sa may area, sa Panay. Araya sa Panay, ang kwan, ang diwal, no? Damo. Why pa gin-lift ang red tide alert da? Sa Panay? Yes, sa kabisa doon, tama ka no? Wala pa man-left dira sa may area sa Panay, President Rojas, kag-gapilar, kita na sila nga kabisa doon, no? Ang area dira sa Corona, positibo pa sa Japon na sa pamahog ng paralytic shellfish poison na kabisa doon. Hindi man taka-dilap, hindi pa siya damlot sang kuan pali, sang diwal. Kaya ang diwal sa mga Panay area eh. Malimango lang anay sila kabisa doon kung po pwede. Oo, Malimango lang tanay kag kuan din ng Kagaykay. Sige. Sige sa dagyan, no? Kahit tiyak na bahin, sige. Manya ka, dugang sinapang na balita, isaya ka top 1 na most wanted person sa region nagakpan rio sa may area sang Baylan, Ponte Pedra, Kapista di Salanjola. Landig sa malamig na kartel, sang isaya ka, ang isa ka ginakabig yung top 1 na most wanted person, matapos diserbihan sang warrant of arrest sa barangay Atabuca, Ponte Pedra, Kapisa. Ang arestado kami sa region kilala sa kay John Christian Tiglao, no? John Christian Tiglao. Apang temporaryo ini nagapuyo kami sa region sa barangay Bailan sa Nasambit nga Banwa. Ang nasambit nga persona
ang magapakatubang sa kaso nga rape nga gina-isyo ni Judge General Rene Aquino sa second Judicial Region Branch 10 Tubigarawa City na nag-impisahan sa Nobyembre 16 sa pinalikdan nga tuig 2022 sa zona. Wala sa nagakaibong apyansa ang ginrekomendaro sa korte para sa temporaryo nga kailwayan ni Tiglawa. Kag sa karon kami sa region nagapabilininis sa karsel sa Ponte Pedra Municipal Police Station kag natalanan ng inigeton over sa lugar nga kung sa diin dito na komiter o kung nakakomitera sa krimen kag pagasabton ang kaso nga paglapas o kung na pagasakaan sa korte bato kasi iya kabisa doon. Kag sa dugang aton nga kabalita pagigabisa doon, isama niya ho kalalaki patay matapos naging buno sa isa ka driver sa motorsiklo sa banwasang sakian na kapis kabisa doon. Patay gid ang isa kalalaki matapos naging buno sang isaya ho ka driver sa motorsiklo sa sitio Malamig, Barangay Poblasyon, Tapian, Kapistak na alas 10 sa kagabi kabisa doon. Ginkilalang napatay sa kay Antonio Oboyes, 26 anyos, sa barangay Agtatakay at Sura, Banwa, San Sapian, Kapitalunduna. Ang suspect nga nagapangamot ang gikilala sa kay Ryan Pamatian, 39 anyos, pag-residente sa sitio Lahong, sa Nastambit ang Banwa, Kapitalunduna. Sandig sa Sapian, PNP, ginakakig o ginkaakig sang suspect, ang pag-overtake siniyot sang driver sang motorsiklo nga ginkilala sa kay John Villates 25 anyos upod sang biktima nga nabunan kadto sa Donjona. Ilagas sang suspect ang mga inya kag nagluntad ang komosyon kag hindi pagintindihanay kag didto nagabunot ining nambitan nga suspect sang hinganiban kag hinali ini kadto sa Donjona nga ginbuno sang isa ka beses nga sa naubot ka pursona sang dughan kag nagresulta ko nagangkon sang pilas kabis pa rin John, giningago pa ini no, nga pagadalon sa Rojas sa Memorial Provincial Hospital. Apang ini ang gindeklarar kabis pa rin John nga dead on arrival sa doktora. Natigayon man nga nadakpan ay nga nambitan nga suspect kabis pa rin John inaagi sa follow-up operation sa mga otoridad sa lugar kabis pa rin John. Sa karon, kaya na ini sa karsel sa Tapian Municipal Police Station ang suspect para sa nagkaigo na panumbungon. Kag ang ginasundang ang gulo kadto sa Jona, paakit no ang natabo sa sining pag buno sa sining nambitan niya nga suspect kabit pa John. Okay, sige. So, tiway nagaulan da o gaulan pa? So para kabit pa John, malain man gyapon ni aton panimpuhon kag sa dugang paginaton nga balita kabit pa John no. Kagabi may singgitan to sa may area sang barangay Baybay nanungod sa pag saka minor di edad nga sa karon na ginalalipas ang pag-iya nga nagtaban sa masobra kinenpos tag iban nga mga ilimnon kadto sa John sa isa ka tindahan sang soft drinks sa may area sang barangay Baybay kag inapako kadto sa John din live naton dira no sa aton nga page kadto sa John. So sa diin gidya ka adlok ni nga mga kawatan kadto sa John nga magpalulod-sulod no sa isaya ka propiedad sa isa ka tindahan si isa anay ka former konsehal sang barasa na tambit nga barangay kabista Donjon. Di agin pahayag sinisang pang-iya kay nakuha tambahin nga ang ini nga tuig 2023 daw makaduwa na o kung naduwa na ka beses rather nga nagdinsulod ini sang kawatan kaysa makaligad nga tuig kabista Donjon. Asod-asod man dira nga kinawatay sa nasambit na tindahan kabista Donjon kay masami ini nga ginabilin kabista Donjon ang iya nga binta o kung iya nga bintahan sa iya mismo nga tanggi kabista Donjon may baluan nga natabal sining kawatan ang bagtong nga pisoson kag 20 kabisa Donjon may mga papilon patuwag niya nagkalawigit sa paglaga sinambitan nga kawatan so sa area sa may barangay Baybay kabisa Donjon ko sa diin gisulod sa way kahadlok nga kawatan kag gilayon nga ginagasa sang lima ka mga tawo nga pangwagid madakpan kay kadasig sa magtarutos kini sang dalagan kabisa Donjon may baluan nga sa karon ginalalit pa ang ining nabitan nga kawatan kabisa Donjon diri sa may area sang barangay Baybay kag sa dili madugid kabisa Donjon aton to pagasikaron ang CCTV footage sang barangay kay sunod sa kon nga mga barangay tanon kagabi man nga naka-responde sa lugar ipinapayan nila nga madakpan kag makita gid
matumod gid ang panglawason sini nga minor di edad. Oh. Sabi sa doon tawagi sa pag review sang CCTV footage dire sa may area sa Barangay Baybayin sa diin. Nagluntad ang kinawatay sabi sa doon na alas 11 kagabi kabi sa doon. Minor di edad pagaling kawatan? Yes, tama ka na kami sa doon. Minor di edad kay suno sa mga naglagat sa Maniwang yung kada bataon pa kag may ara na sang ginasundan nga anggulo sa karon no ginapaktan-paktan nato sa aton nga mga kauturan nga suno sila. So may man kuno sang ginatanaw diri nga sila nga pagkaibalo kilala Manila kag diri man lang sa lugar mismo ang Barangay Baybay ang nagpang-atake nga gabunan nga kawatan kadi sa doon. Chilingon may person of interest na sila da. Yes, tama ka na kami sa John na may person of interest na may ginasundan na sila sa paggalalit si Karona. Sinambitan nga kawatan nga wala hadlo kami sa John kung makita natin taga-busaton nga. Basi kung amo na siya ang masunod nga lupin sang Iloilo, di sa amon may lupin din na tawag kilala mo sa alias lupin. Si alias lupin sa kuan na siya mong sa daw sa pelikula amo na sang gabunan nga aswang gabunan nga kawatan amo na sang gabunan nga kawatan nga inang balo mangawat nga hindi madakpan bla purtik buday dakpon ting panawag sa iya si alias Lupin diri sa Iloilo may-ari man dire nga mo to minor de edad man actually 16 anyos lang niya 15 anyos lang niya kapila na ka bisis nga purtik iya ako ang iya nga pangawat siya hindi liya kay silinga sa isa lang kabanwa o kung sa kasyudad mong halos bilog nga probinsya yung pangawat niya mong. Di may mga records na sang ulihi lang niyo, mga tong nagaedad na sa 19 nang ang ginhimo sa iya, ginlabayan lang sang naka motorsiklo kag ginluthang patay 19 lang edad niya patay. Amo ni sa si alias Lupin nga kilala diri sang una nga perte ko numero kakawatan. Ti minor di edad, ti ina minor di edad nagabunan mga kasi kakawatan ha. Basi ko na mo na sang si alias Lupin nga Ruha City base bla. Di ani sa Barangay Baybay. Ti hindi na niya. Basi kung gapamati da sa ko nagalantaw man ang pamilya niya kag siya makakita man sining aton nga broadcast, no? Hindi na paghulata pa nga maabot sa punto nga basi kung hindi maggulang edad mo. Basi maglabot ka lang yapon sa 19 bla. Subong minor de edad ka palang kawatan ka na, gabunan ka na, basi plakadlaw, bla, hindi ba, basi hindi ba na maglawig, edad mo, bla? O, kabisa na Joshua? Yes, tama ka na kabisa na John, na mo lang ginahulat-ulat, sining mga kawatan, kadami diri kabisa na John, no, sa area, mismo gila sa sudada, pag sakop sa probinsya sa Capiz, no, halos na kada adlaw or kada simana, kabisa na John, may nababalhag kita nga pagkato sa pagpangawat, ti amo lang niya, ito panugyan sa ila, nga kung kabay pa nga hindi sila madakpan sa siningatan iya sa panimalay o kung sa propiedad na ginabustaran nila ginakawatan kay bati ko na sa siling na ni kabisa na siling mo na no dira gina sa pilakadlaw ang ilang pagdayunan kabisa don John. Okay, sige. Salamat kid kabisa don Joshua. So report magikan diri sa tudad sa Rojas ng probinsya sang Capiz ini si kabisa don Joshua Hakan sa Balitang Serbisyo Publiko Radyo Bistado. Salamat kid sa report kay informasyon nagikan kay kabistadong Joshua Haka direkta sa sudad sang Rojas kag sa bilog nga probinsya sang Capiz mga kabistado. Si tamyawon ta iban pa diri nga mga viewers naton. Si Peter Standarte, si Asong Banal. Shout out ko no sa kay Aida, kay Ubet, kay Mia, kag kay Utay. Arindain dira sa may Barrio Obrero sa Zone 3 Tinaob Village naka-live ka dire sa amon idol munang nami nga pangibitar sa panyaga niya panyaga ta idol sudan namon talaba subong ha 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 Pistado ganito gasudan kada sang talabas bong ati ano pangimuon mo dilapi na Pistado! Dilapi ang talaba mo. Pistado! Yasong Banalo. Rachel J. Sampiano, good afternoon man. Kag sa kay F. Cormida. Okay? Sige. This time, i-check na to ng dugang nga mga balita kag information sa ilo kita sa mga balita. Nagikan sa iban pa naton nga mga
kabistadong reporters, check naton ang mga balita kag information nagikan sa kay kabistadong kabistadong Vincent Villano, no? Naunta mga balita nagikan sa probinsya sang Iloilo. Bistado! Ay ara nga shooting insidento nagluntad sa may area sang Banwa sang Miagao. Bistado! Kag iban pagid nga mga information na tipon sang ato siling patrol nagikan sa probinsya sang Iloilo. Kupon kita kay kabistadong Vincent Villano. Bistado! Kang Vincent sa report may hapon. Nangin isa na ka university ang Iloilo State College of Fisheries matapos nga ti gen padalaan sang sang kuano sang test ang talatapan ni Dr. Norde Siason ang SOC President sang Iloilo State College of Fisheries kabistadong John, no? So madugay na ini nga ginahandom sang sang talatapa sang sang eskwelahan nga maangin isa ka university na ang ISCOF kabistadong John, no? So ini ang ginpamunuan gid ani Congressman Dr. Ferds Biron pinaagi sa iya sini nga gin-file bala nga Republic Act 110 kag Republic Act 10604 na gin-file ni Congressman Ferds Biron sa Kongreso nga i-convert ang Iloilo State College of Fisheries sa Iloilo State University of Fisheries and Science and Technology. So kahapon na kaligan nga mga inadlaw nagtigayon gid man, no, nga na-convert na ining ISCOF kabistadong John sa ISOF, no. Hindi sa una kundi ang ngalan niya ISCOF Iloilo State College of Fisheries. Ang ngalan niya subong imon sa nga ano ngalan niya subong? Iloilo State University of Fisheries and Science and Technology. Amo na nang ngalan subong nga bag-o. Oo. Amo na yung bag-o yung ngalan. Kung mag-university na siya or state university na siya, bot silingon, mang tanan nga mga estudyante nga mag-eskwela, dati libre naman no? O libre man ang ilang sining tuition kung naidalo na dalay ka bala sa sining programa sa gobyerno nga Unifast bala kabistadong John kung libre nga edukasyon para sa mga kolehiyo nato nga mga estudyante. So pagi sini kabistadong John mas ginapasangkad sa karon sa eskwelahan ang ila sini nga mga programa when it comes sa kurso bala mas ginapasangkad karon kag plano sa aton sini nga bagong presidente sa iya pulo pa lang kabulan niya pagpungko as president sang ISCOF kabistadong John ni Dr. Norde Siason. So natigayon nga mahimo nga nga university ang ISCOF. So karon dia plano sang dugang nga mga kurso ang aton sining eskwelahan kay plano niya diri nga padugangan sang kurso like bisang kuan bala sang psychology, sang criminology kag ang mga nakaladula bala nga mga kurso kay tika una kabistadong John sikat ining ISCOF sa kurso bala nga Bachelor Science in Nautical pangti bangod kay wala sila naka-comply sa mga ginapangayo nga mga requirements ng CHED gen dula ini ang kurso nga nautical papangti nagpasalig si Dr. Norde Siason nga iya tinguhaan nga mabalik na ining kurso nga nautical. Sang una damo kuno nga nagsiman dra halin sa ISCOF mo di ba? Correct ina kabistadong John even diri sa amon nagpulis do sang sa ISCOF da sang una kay do may aran da sang una nga criminology di ba? Actually diri sa amon kabistadong John madamo ang nagyayuhan ang ilang sini nga pangabuhi bangod kay ti nakatapos sila sang nautical dira sa ISCOF kag iwalaban pagani diri kabistadong John ang may mga posisyon pa sa barko nga ila ginasakyan kabistadong John, no. So amo na nga ginatingwaan sa karon ni Dr. Norde Siason nga ti ma-comply ang tanan nga ginapangayo sang CHED nga requirements para at least mabalik ining kurso na amo man ang nagpasikat ko na sa Iloilo State College of Fisheries kag ginatunguaan Manila nati mapabaskog pagid ang ila sini nga mga kuan bala nga pagtudlo kay ti basta mag-university ang isa ka eskwelahan kabistadong John naga-engage man ini sang dako nga challenges mo amo na karon gina standard
standardize ang mga maestra. So kinahanglan kung magsulod ikaw na master's degree ka or naka doctor's degree ka Bistadong John, no? So karon set pa sa dugang mga plano ang talatapan o ang pamunuan sa Iloilo State College of Fisheries para at least next year maumpisahan na ang dugang mga kurso diri sa may Iloilo State University of Fisheries and Science and Technology Kabistadong John diri sa may 4th District of Iloilo, no? So amuran ang Silingko mo ng kampyon, at least may universidad naman kita nga ara dire sa may northern part of Iloilo, labi na gid sa may area sang ti kumaga mo na kundi iskof na siya, do may iskof man sa Dumangas kag may iskof man sa may din pay gani, ti amo na dalayan na tanan nga nangin university na siya, no? Bali ang tanan nga mga campuses or mga branch campuses sang iskof Kabistadong John, like for example diri sa may Dumangas, sa may bahin niya sang ang Dingle may ara sa man, no? Bahin niya sang Enrique, kag diri sa Barutak na ibo duwa mo sa may Tiwe, kag sa bahin niya sang sa Banwagi diri sa may poblasyon. So bali tanan ini sila mangin isa na ang pangalan, no? mangin university na sinatalan. Kag mangin ang ilang mga pangalan amo ning Iloilo State University of Fisheries and Science and Technology Kabistadong John, no? So amo na ang mangin pangalan sang bag-o nga university diri sa may 4th distrito. So samtang sa dugang panaton nga mabalita diri sa may probinsya sang Iloilo Kabistadong John, patay ang driver sang motorsiklo matapos na bumunggo ini sa nagaparking sa lakyan sa barangay Nicole Street, Poblasyon Alimudjan, Iloilo, mga alas 4 ang takna, alas 4:30 ang takna sa ang kagahon dira sa may sa subong adlaw, no? So ang biktima ginkilala diri kay Eliseo Claveria Idon, 37 anyos, kasado kag residente sa Rizal Street, Poblasyon Alimudjan, Iloilo, no? Sa initial nga investigasyon sang Alimudjan Municipal Police Station, halin kuno biktima sa may birthday party. Bali nag-inom-inom ini siya Kabistadong John, kag sang magpauli na nakita. Go ahead. Gadura-dura ka. Idog-idog abi sa kwan. Trutakilid abi trutakilid abi para nga magnami signal mo. Dula ka. How's that, Kabistadong John? Rana. Trutakilid okay, lang. So sa initial nga investigasyon sa Alimudjan Municipal Police Station Kabistadong John, so halin ining biktima sa isa ka birthday party dira sa may barangay Sinamay, Alimudjan, Iloilo, no? Kag sang magpauli na ini kay ti nag-inom-inom sila, so nakita sang iba nga mga saksi nga ti sigsag na ang iyang pangdala sang kwan sang iyang motorsiklo, hindi na tadlong ang pagdala Kabistadong John, no? Kag sa pag-abot sa area kung sa di natabo ang insidente, dito kag nag-overtake siya sa isa ka ginasundan sini nga salakyan, apang ti imbes nga tadlong ang dalan, dumiretso ini sa may nagaparking nga salakyan Kabistadong John, kag dito ti bumunggo ini siya kag nakaangkon sa ang pilas nga patal sa ulo Kabistadong John, kag sa iban pa nga mga bahin sini nga mga lawas ang nakaangkon man sa kasamaran. So tungod sini dala siya sa may malapit na ospital, apang ti deklarar sa ang attending physician na napatay Kabistadong John. So karon ang biktima ang yara na sa may isa ka punerarya dira sa may Banwaya sang Alimudjan, no? Samtang sa dugang paginaton nga mga balita sa ilo kita sa may Banwaya sang Miagao Kabistadong John. So giningagaw man dala sa ospital ining 62 anyos na tigulang matapos ginbuno sang iyaman lang upod sa ilimnana nga nag-inom-inom mga alas 4:30 ang takna sang hapon kahapon adlaw, Enero 11, 2023 sa barangay Gibuangan, Miagao, Iloilo, no? So ang biktima diri ang gintilala kay Patricio Prado Moret, no? 72 years old, kasado, isa ka mangunguma, no? Samtang suspect naman ang gintilala kay Vinamen Fuente Quesquinio, 44 anyos, isa ka panday, Lunsay, mga residente ini sang barangay Gibuangan, Miagao, Iloilo. Ang
suno sa investigasyon sang aton sining Miag Municipal Police Station, nagainom-inom ining mag-abyan kag tungkol kay ti ara na sa influensya bala sang makaulubog ilimnon. So sa influensya ni Agwa pa di Pataranta. So dito may nagluntad nga hindi maayo bala nga pag-intindihan na isang duwa nagbinaisay hasta nga ti nagabot sang ang suspect sang sining kutsilyo kag dito binuno niya ining biktima sa liog Kabisadong John. So ginhingagaw dala ini ang biktima sa may Miag Rural Health Unit agot ti madapatan man sang nagakaigong pagbulong. So karon ang biktima yara na sa istabli naman nga kaimtangan Kabisadong John samtang ang suspect ang nakahunong na karon sa Miag Municipal Police Station para sa nagakaigo nga disposisyon Kabisadong John. Okay, sige. So, salamat kid sa report ng impormasyon, Kabisadong Vincent. So far, mo na madulong na to na report diri sa may probinsya sang Iloilo. Kag ginatamyaw na lang sang mayagig nga pagpamati, no, tawaglantaw, si Ivan Tristisa Cabahog. So far, mo na yung madulong na report diri sa probinsya sang Iloilo, ini si Kabistadong Vincent Villano para sa balita kag serbisyo publiko Radyo Bistado. Bistado! Thank you. Salamat kid sa kay Kabistadong Vincent Villano. Bistado! Mga balita kag information mga kabistado, may kang tanan sa mga natipon nga mga balita sa bilog nga probinsya sang Iloilo. Bistado! This time i-check na to na mga balita man kag information. Lagi ka naman kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Ining may kang tanan sa natabo nga shooting incident kagay na sang Kagahon. Bistado! Kira sa may area sang supermarket o kun Bistado! natawag naton nga Iloilo Terminal Market mga kabistado. Bistado! Check na to na mga balita kay information nagikan kay Kabistadong Bonnie Sumblingo. Bistado! Kabistadong Bonnie sa report, go ahead. Yes, Kabisadong John, no, atak na alas 12:30 sa Kagahon na puwag ang mga vendors kada manugbakal, no, dira sa may Iloilo market, supermarket, Kabisadong John, dira mismo sa Barangay Rizal, Palapala, no. Isaya ka biktima ang tiro sang isaya ka nakamotorsiklo. Ang biktima diri kilala sa kay Melvin Rocky Candelario, 47 anyos, no, sang Barangay Rizal, Palapala, Sonto. Kag ang suspect isaya ka lalaki nga nakasuksok sang jacket nga nakapula kag dito yang naging sumalang ang ini nga biktima kag dito nga ding luthang sang armas lutang nga Kabisadong John. Laban-laban na 45 o kon 9mm ko ang gamit patay sa sining biktima. Pero why pagid makanaw? Why pagid ma-establishar sa aton nga mga pulis kung ano nga klase sang armas ang gingamit? Gina-imbestigahan pa sa taga-Suko, no? Ang kung anong klase armas kay ari kita subong sa may PT1 kay Ma'am Sangrines, no? Ginahulat-ulat naton siya kay naging kuha lang, no? Ma-shot kita interview live sa Kabisadong John. Okay. Dugang sa investigasyon sang shooting incident nga natabo dira mismo sa may super area Kabisadong John. So kung sa diin, ining biktima tindog mismo malapit sa may kiluhan ng bayan kay dira sa tiro sang sining suspect kag dito nga nagpalagyo ining suspect pakadto dito sa may Tansa area dira sa may pagkagto mulo, no. Pagkatapos, no, ang ining biktima nakaangkon sang patal nga pilas sa iya ulo, dughan, kamot, iya kalabasan, Kabisadong John. So dito na recover man ang mga bala sang taga Suko, anong tanan ka flag ang recover dito sa may area. So sabihin na dito man na natumba ining biktima. Pagkatapos ang ining biktima hindi nga dali-dali nga hindi dala sa may doctor's hospital, no. Ini siya ang hindi niya deklara sa aton nga doktor nga dead on arrival Kabisadong John. So ari si Ma'am Sangrines Kabisadong John, ihatag ko sa imo ang linya kay Ma'am. Okay. Sige. Dali na, ma'am. Oo, dali lang.
Are si Masang Grinis kaya daloy sa may meeting sa Kapisadong John. Are si Dali-dalion Masang talaga. Okay Police Major Sheila May Sangrinis, ma'am. Si Kabistadong John Kapulot. Mayang hapon. Kabisadong John ba o pasensya gid manok attend ako ka meeting ba o pasensya gid. Sige, dali-dalion ko lang, ma'am. Ano to, yes. Dali-dalion ko lang. Ano ang investigasyon nyo initial sa kaso nga pagtiro patay dira sa kay Melvin Roque sa may Iloilo Terminal Market? Ang pinakabugat nga ginasundan naton sa bunggid is maangot naton sa siguro sa personal giniguro sa iya sa to be specific, isa sa mga anggulo diri nga makakabig nato nga personal is ang anggulo sang kaangkanan sa illegal nga droga. Okay. Although mati gina-consider ta pa man ang iban pagid nga posible motibo sini, pero amo ni ginatanaw naton kay nag-record check kita. Tuig 2016 gali kagina ni siya ginbaybast man sang PDEA upod sang aton nga kay Sot Anay kag sang personnel sang Station 1. Akag at the time nagagwa sa record nga gintag initial categorized as top 2 no ICPO level nga drug personality. I see. Kag tiwa ilabot na dira sang nagigan nga tuig bulan Disyembre sa joint operation nato sang PDEA halos or majority sa pamilya niya itong pulo or 11 to tanan ka-arestado naton na PDEA led na operations na nag-join kita. Uraw dito niya man pamilya man. So ginatan-out ang daw hindi malayo kag amo ni ginasundan gid naton mayor naton na ginasundan. Although gina-consider taman kay may mga impormasyon pag nga nabaton subong nga sa bahin at nga personal sa mga previous niya nga nga kaangkanan sang pagbuligya na bala mga buyan niya. So ginatan-out taman kung makausad ini kung may posibilidad na hindi sa droga kag sa iban nga personal nga nabot sa iya. Okay. So Bochilingon sa aton subong ang gulo nga ginasundan is number 1 is personal, number 2 is illegal drugs. Sa drugs gid siguro ni tapos may personal. Kuno mo illegal drugs gid. Ano gid nang mayor gid nato nga ginakunan subong ito drugs. And then sa kadua sa personal niya. Nga posible gini nga bot balos or kung ano pa man nga rason nga ti ang klaro sinidi nga tuyo gid siya dugin bantayan tagit kanungan nini. Okay. Anong mga na-recover nga kwan? Ano nga gingamit nga armas luthang, ma'am? Ang kwanto no ang sang soko kag sa aton investigador is anom to kang basiyo or fired cartridge case. Do ginapatiyan to naton kung compatible sa 9mm. 9mm. Tapos duha ka fired bullet, isa ka deformed na fired bullet. I see. Okay. Nakuha nyo ng kundi ang pilas ang biktima, ma'am? Pilas siya? Kagabi ang pag-upod sa investigador ay ngapot kita to sang samtang ginabulong to sa may hospital. Damo ang igo niya sa tubang gid. Kalabanan sa pilas niya ara sa tubang rigo. Sa lawas siya, lawas. Sa lawas tuo. Wala nga chest. Sa kamot sa liog. So may sa likod way na naton makita. Okay. So may ara na kamong inang subject person or suspect sa sining or identity sang suspect or yung tawag naton nga person of interest? Actually, ay pagid kita sang suspect. Person of interest na ginasundan kita. Pero hindi pa ninaw kabus-kabus pagid ni guro ang aton kwan kay sige pa do extract sang akon nga mga investigador kag personnel ko sang mga CCTV footages sa posible agyan niya bala. Okay. May mga pilato ka mga barangay ito nga mga active lang ilang CCTV. So gina-rewind to ka gina-check yaw sa amo na nga oras posible nga nakabalabay dito ang aton to nga suspect sa kay sa motor. Okay. Anyway, ma'am, pasensya gid no, kabalo kita nga medyo dali kagid. Maset kami liwat sa imo interview. Pasensya kay bago lang matapos press con, pero balo ko din si nung ni Tina. So anyway, maset kami liwat interview sa imo sa iban nga mga concern ilabi na gid sa Dinagyang Festival, ma'am. Thank you so much.
Thank you so much. Pasensya gid do timing Okay. kita mo may kuan kita kinalagat ako. Sige ma'am, salamat kid. Thank you so much. Okay. Kabistadong Bonnie. Ma'am, salamat kita Ma'am Singrenes. Sa una batihan si Police Major Silamitang Grines, Kabisadong John, no? Ginasundan tani ang investigasyon sa pulis kay taga Suko. Kung sabihin nagkadto ang ining suspect, Kabisadong John. So Mas mayo na nga sa pulis ginag-ahalin mismo kay ako tamaran ko magpanguna bala. Kay kagaina Yes, mismo yes, sa yes. aton sini nga programa. Da gusto ko na ihambal ang parte sa illegal drugs galing hindi gusto magpanguna. That's why mas mayo ni nga gin-confirm sa aton nga pulis ilabi na gid sa kay Police Major Shelami Sangrines nga ang ilang nga number 1 nga anggulo dire first ginila sini nga anggulo amo ang parte sa iya sini nga involvement sa illegal drugs. yes, Kabisadong Kay sa personal man. nagligad ni maginiwat na nga kuan mo maginiwat dira nga drug by bus operation do mga unsik bilog pinagkradakpan to. Tinang unsik bilog nagkradakpan to alos kalabanan pamilya ya gito. Nakapalagyo ni siya pagkabalo niya nga Oo, lagyo ni siya. Way sa matagto. Damay ara pagani nga barangay damay mga barangay kagawad pagani nada sang nagligad mo hindi ba? Oh, okay, pakaisa ni kapitani. Oh, pamilya sang kuan pamilya sang ilang nga pamilya man niya, no? Ilabi na gid ang pamilya ni former barangay kapitanda hindi ba kag isang barangay kapitanda sa barangay Palapala? Yes, Kabisadong John. Oh. So amo niya, no? Tanan-tanan sundo naton ni nga investigasyon sa nga katapusang pulisan diri sa may PP1 na Kabisadong John, no? Kag makakuha makita sang video footage sang natabo dira sa may terminal market. So para mo ni madulong naton nga balita, no? Diri sa may police precinct number 1. Ako naman yung Kabisadong Bonnie Sumbling ba sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Pistado. Salamat kid, Kabistadong Bonnie Somblingo, direkta sa Iloilo City Police Station 1. Paul kagaina sa live report or live interview naton sa kay Police Major Shelami Sangrines. Ang aton sining hepe sa Iloilo City Police Station 1 mga kabistado. Siling ko gidaw, no? Gina dumhambal na ko parte sa illegal drugs mong. Hindi siling ko, mas nami ni nga ang pulis amo makauna hambal. So muni karon ang number 1 ilang ang gulogid pinakaunang nasundan karon ang parte sa iya sining involvement sa illegal drugs. Isang ginhiwat ang drug by bus operation diri sa may area sang Palapala, no? Mga 11 kabilo nagkanadakpan dala sa subject sini dire sa suspect nga dakpon amo ining si Melvin Roque mga kabistado. So si Melvin Roque nga ini nakatapik ini sa pamilya sang mga kwanda sang iban nga mga barangay sang mga iban nga mga barangay opisyal da dira sa may barangay Palapala although nga ang pamilya nila ini ara ginahalin di sa may barangay Rizal Estanzuela ila mo ning pamilya nung Rizal Estanzuela daw dra na daya si ang mga Roque nga apelyido mo pero nakatapik sa pamilya sang mga barangay opisyal man dira sa may Rizal Palapala na kag inang pamilya amo man ang mga hari-hari ang nahambal ko sa inyo blang nga leader gisang inyong nalangga nga mayor sa syudad kita nyo kung ano mga kabistado mga leaders ini sa guna hasta mga barangay official da mga leaders jiri na ini sila mga kabistado ini no so amo na nga grabe gid ang turutudon la hindi taman niya sila mambal kamo nga tiba ginangot mo naman sa politika pero ti dala na tanan-tanan da kaysa ang una sang tiempo sa nagapangampanya kita dira sa sinang nga lugar, gatrutudon sila pangampanya nga hindi kita makalusot, hindi kita magdaog sa ilang nga barangay. Kaya nga aton nga pangampanya sa aton siling hindi bala slogan ta, pangampanya ta dulaon tagid ang illegal nga droga sa bilog nga syudad sa Iloilo. Dito tuduhan lang nga pangampanya da parang hindi kita magdaog da sa inang lugar. Pagin matyan nila na dang lugar na para hindi kita magdaog kay nga tanan nga mga illegal nga ginahimo ara da sila tanan mong dumduman nyo. Tiya mo na sa mga kabistado, isa karon sing naanggulo sa ato sila nga mga pulis. Mga kabistado nga ini siyang involved sa illegal drugs. Kagi naman sa dakop sa tong nagligad pa, no? Pagkatapos nakagwa naman. Sa nagligad ni maginiwat nga drug by bus operation, lagyo siya. Ano man, nagbalik ang riding in tandem. Yo, ano man, nagbalik ang mga manugtumba sa mga dungol di sa syudad sa Iloilo. At si Kwan, siguro kung may mando gidhalin sa ibabaw bla, hipos-hipos lang bla. May mando ayhan sa ibabaw to nga be, siya daw nagprahimunong siya daw nagbalik naman. Kung sa bagay, mga kabistado, budlay galing ibulgar sa kahanginan, no?
ang mga nahibaluan naton nga dapat nga sekreto, dapat isekreto ta. No? Pero mas nami gid, no? Kay at least nahibaluan naton kung ano pinakasekreto sini diri mga kabistado ni President Bongbong Marcos. Bistado! Amo nang nami bakulon si President Bongbong Marcos para nga daw kuno abi Bistado! daw kapabaya sa parte sa illegal nga druga. Bistado! O hindi bala galing, no? Kay may ara man sa abi nga ginahimo nga konsultasyon sa former President mong Bistado! kag pamangkot mo sa Tay Digong ano ni? Bistado! Sili Tatay Digong yep bay ilan ay da bay ilang. Bistado! Para nga kung magwa sila tanan-tanan amo naman paghirit ha. Tari na. Bistado! Ay, nga ginambal ko man to yaman dapat sekreto to. Bistado! Bistado! Para nga mangin kampante na sila bla, no? Mambal sila nga, kay kampante na ta, BBM mo iguhulag ho, ipos lang ho. Bistado! Digong lang to ya, way na natiway naman digong. Bistado! Ginambal ko man to yaman. Bistado! Dapat sekreto lang na, no? Mga kabistado. So, hulaton ta kung ano ang dugang nga investigasyon sa aton nga mga pulis pero ang pinaka number 1 nga ang gulo gali dire kung nga ang naluthangan ining biktima dira sa may sulod sang supermarket. Bistado! Ginadala nila nga ang gulo karon sunod nga ang gulo. Bistado! Amo ang party sa illegal drugs mga kabistado, no? Bistado! Kasi kung siya to nalagyo sa yamong, lagyo sa yakag. Bistado! Grabe na to dinakpanay mo makon mo mga 11 nagbilong nagradakpan to siya wala pa kay isa sa mga subject dito sa drug bypass operation nga to. Bistado! Ilagyo siya kag tapos front lang gali ning baligyanay sang isda. Bistado! Front lang bro baligya isda gali kay ang ang target ang illegal drugs. Bistado! Amo na da ang ilang style da halos tanan mo ring hambal ko sa inyo. Bistado! Nga ang supermarket kontrolado sang mga barangay official dira sa syudad. Bistado! Na ginatolerate man ni Mayor Jerry Treñas nga maghimo sang illegal dira sa may area sang supermarket. Bistado! Nga supposedly ginaplanuhan naton nga pugahon nga puhagon. Bistado! Kung kita ang nagdaog galing kay tiwala mong. Bistado! Ti amo na siya timay na kay at least subong ari ginabalita ta naman sila Bistado! mga kabistado. This time oras na ton mga kabistado nakalabo na kita sa nagalabot na kita sa oras na ton karon be no oras labot kita sa 10 minutos na nakaligad sa alauna diri sa ato sining pagpangalaga. This time check naton ang mga balita, no? Ripa si Aaron Refuyo, check naton ang mga natipon nga mga balita kag information nagi ka naman sa kay kabistadong Aaron Refuyo. Bistado! Para sa dugang nga mga balita kag information mga kabistado. Bistado! Check naton be. Ari na, check naton ang dugang nga mga information nagi kana kay kabistadong Aaron Refuyo. Bistado! Kabistadong Aaron sa report, go ahead. Yes, kabistadong dyan na maayong udto, no? May gun ban at signal jamming o kung na signal shutdown igapatuman, no? Sa mga kapulisan sa mga opisyal, no? Kung sa gobyerno naton sa panaabot nito 21 kada 22 sa pag-iwag ng Dinagyang Festival Estadong John. Okay, so 21 kag 20 ipatuman ang gun sa sang Iloilo. Mag-uumpisa ini kabisadong John Enero 13 alas 12 uno sang kaagahon. Tugtog Enero 23 alas 12 uno man sang kaagahon bilang kabahin sang o kung kabahin sang seguridad sang aton yung mga kauturan. So Botsilingon Enero 13 Botsilingon sugo na ni buwas kagahon. Yes, kabistadong John. Alas 12 alas 12 sang uno sa kagahon na karon ma-start na. Effective na siya kabistadong John. Yes, oo. Okay. O kag maluwas naman kabistadong John sa sining gun ban, ipatuman man diri, no, ang natawag nga signal shutdown o kuna jamming. Kag ini naman niya masugod Enero 21 tugtog 22 na mag-umpisa kada alas 6 sa aga tugtog alas 2 sa hapon sa Bistadong John. Now, ang pagpatuman diri sa signal sa jamming sa mga pili na area sa syudad, sa diin may paghahiwaton nga event mo tulingon kun diin ang ining kadaghan nga aton nga mga
barangay tribe, no? Dira ang i-shutdown ang mga signal sa Dong John. No, sa kiniwas nga press conference ni God sa hotel diri sa Ciudad sa Iloilo, kaupod diri ang ISSI sa daton nga kapulisan o si Police Lieutenant Colonel Rene Obregon. Yara man siya, no? Ang iya nga mga kapulisan preparado naman sa pagbantay sa palibot sa nagahilapit sa celebration sa Dinagyang. Kaya man kikisin sa Dong John, 2,000 sa mga pulis ang mag-augyon sa pagbantay sa siyudad sa Iloilo, Kapitan Dong John. Okay. Inang ang mando ni Mayor Jerry Triñas nga i-open to ang idol mga UFO to nga may mga gimpang dasok-dasok nga styrofoam kuno to saan kuno to ma-start? Amo na ang ginakabalatan man sa Dong John. Ako bukas kid man akon or hindi do sabaw-sabaw di karon ang sitwasyon man dira sa Dong John. May interview na itong ligad yung si Assistant Regional Director Al Pruto. Hindi man niya sa mando, man sang tawag sini, sang mas nakataas sa iya, anong recommendation. Kung anong maayo. Kung diri sa region niya, may say na sila diri kay man nga, andiri sa lokal mong nga mahulat ka pa imo to sa nasyonal ya kay andira diya sa lokal ya may regional office kita diri nga pwede maka-decide anytime kung gusto nila kayang nasyonal na iya na kumporme mala na iya kung sila mag-recommend nga ibuksan na di nga mahulat ka pa imo sa nasyonal man nga sa pagpa-implementar sa lokal di nga nangatag kamo isupi ito sa nasyonal kay kamo man lang na ganin laklak di. Okay, sabi dyan, sabi sa Dong John, ang nabati-bati, maabot si Manuel, tuwag sina, ang PWH, secretary nga si Manuel, abot sa kuno sa Pizza Trice, abot niya, bisitahon dira, ang tawag sina, ang Pongka flyover, o Kabisadong John. Amo na siguro, kung nga nagdali na hasta ang sekretaryo sang, ano gani, pilido, sinasang, sekretaryo sang DPWS na inang si Manuban ano do si Manuban bala Kabisadong John Manuban okay daw kana daw private person na say ngaging kuha ni President Bongbong inang amo na guro nga nagkuan sa nga dali mga katuan ina dire kay nga ang report nga informasyon nga si Congressman Raul Manuel ang representante sang Kabataan Party List, no? Amo ang magaduso sa Kongreso nga paghimaon ang ginatawag naton nga congressional inquiry may kang tanan sini sa mga proyekto nga ini nga mga flyover nga ini. Kay si Councilor Pete Trimanes sang Banwa sa Pavia nagfile sang isa ka resolusyon nga pangabay nagpadala sang sulat kay nagpangabay sa tanan nga mga congressman dire. Sino nga mga congressman? Congressman Garin sa 1st District, Congressman Barunda sang Iloilo City, Congressman Gorisita sang 2nd District, Congressman Defensor sang 3rd District, Congressman Biron sang 4th District, kag Congressman Tupa sang 5th District. Upod sa kay Congressman Raul Manuel sang Kabataan Party List, Congressman Kulada sang Ambis Uwa Party List, ambot kung sa kay Congressman Joang kung naghatag man sa sulat kay daw kakwa naman guro, daw kalaway naman guro nga sulatan niya pa si Congressman Joang kay ang kontraktor sang Ungka flyover iyan itiyoon niya, no? So ay naguro karon sa sining mga congressman nga ini ginpadalaan sang sulat o kon ginpangabay ni Councilor Pete Trimanes sang Pavia, ang nag-response lang dire, abi nyo kunano, ang bataon pa. Si Congressman Raul Manuel pa sang Kabataan Party List. Siya pa yan nag-response ang ibande, mga kabistadong, mga ba nila, may mga siper. Bistado! Okay nga, ti may utang nga kabalaslan siguro sa kontraktor matyagan ta. Bistado! Si Congressman Raul Manuel lang ang way utang nga kabalaslan kay nga ang iya utang nga kabalaslan sa mga
miyembro ya lang kag sa mga pumuluyo nga nagboto sa iya bilang kabataan party list. Amo nang gina tikita mo. Diri naton makita kang makilala kung sino ang mga may utang nga kabalaslan o kung wala sang utang nga kabalaslan sa mga kontraktor kada eleksyon ginakwan sila mong kada eleksyon ginagastuhan sila sa mga kontraktor. Lantawa kay ara kung naghiriripos ang mga kakak nila. Tiyan mo na siguro kung nga si Secretary Bunuan gali na, no? Bunuan, yes, Kabisado Don si Bunuan. Secretary Bunuan sang DPWH, makadto na di siya kay nga ti laban-laban hasta DPWH maigo ina dire sa sini nga proyekto kung pananglitan nga magsulod na kag magahiwat na sang congressional inquiry ang aton sini nga kongreso kontra sa sining UFO nga ini. Amo na siguro kung nga nagamatamat na sila hulag kay kung hindi nato ni paghulagon kag himuon laban-laban pabungol-bungulan lang kita diri sang mga otoridad nga ini labi na gid ang taga DPWH kag ang iban nga mga congressman diri nga mga wala pulos. Bot nang ila sinaguro nung sino pidi makwartahan mo na guro ilada. Bistado! Kabistadong Aaron. Yes, Kabistadong John. Yes, yari pa no sa Piak Kabayan diri. May isa ka barangay kagawad Kabistadong John ang naghimulos sa iyang pugpong anak na babae. Ari man tunto mo ni classic tabo ho. Yari Kabistadong John. Tagahom sa Warren Tobares, yung service ang Iloilo City Police Station 1 o kon Molo Iloilo City Police Station 4. Barangay kagawad pa naman sa pagpanguna ni Police Major Marlin Roquero, ang hepe sang IGPS 4 sa kaso nga pagpanghimulos, napikayon nga na-aresto ang suspect alas 5 sa hapon, kahapon ini siyang adlaw sa isa ka barangay sa distrito sa Molo, siyudad sang Iloilo, no? Sang ma-interview na tong Kabisadong John, si Police Lieutenant Marion Asparo, ang Deputy Commander sa Station 4. Iyan sila nga tabuin niya ang natabuin niya ang nagapang edad doon sa kuno ang bata 10 years old. So buti na 18 anyos ang yang bata. Tapos ining classification sa kagawad ng suspect top 4 most wanted in isang persona sa station label. So man Asparo natabo din no ang ining una pangmolestya sa ilaman nga balay tapos nasundan na sa asaga na labot na ang karnis ang iyang bata Kabisadong John no sa sunod sang makulote wala ko pag iyang bata subong 18 anyos ang iyang bata mga pulo katuig mga pulo katuig nga ginakonsumo yang bata ya ba katuntong tao pagkonsumo do minuto kuno Kabisadong John suno pa kay Asparo ang pagkabalo ni nila sa pag-file sang kaso kay sa pagpaningwa man sang tiyo kag sang lula. So amo naging katibot na tong Kabisadong John nga tiyo kag lula sa biktima kag tamangkot man aton kung may nanay sa sabat pa ni Asparo sa aton may nanay siya pero hindi magpati ang nanay Kabisadong John nga mahimo sang bana niya na sa iyang anak. So wala din siya nagpati mismo ang tiyo kag lula niya nagpanging kasog nga file ining kaso kag amo na ni alin file ining tanong kaso tuig 2021 at nagwa lang ini sa isa pa ka wag ni sang isa ka adlaw ini Rodgers Kabisadong John kag no gin serve nila ini sa suspetsado. Ang suspect subong tikwana way piyansa na laban makit-kit kina sa sang makalam kag matig-ang rihas da sa may inang sa prisuhan. Yes, aring Kabisadong John yaring mga kaso wala na pangatubang sang suspetsado. Kasi act of lack of seriousness Article 336 in relation to Section 5 qualified sexual assault RPC Article 266-B under Article 266-A of RPC as amended by Republic Act 8353 in relation to Section 5B of RA 7610 and qualified rape RPC Article 266-B.
may ginrekomendar na mamaya piyansa para sa temporaryo nga kahinuwayan sa suspect sa kasong act of lasciviousness na 200,000 pesos para sa qualified sexual assault. 200,000 pesos kag sa qualified rate naman amuning mabugtas kid sa bisa doon wala siyang nagakaigo nga piyansa. Sa karon yara naman siya nagahimas sa mabugnaw nga rehas sa station for a suspect para sa proper disposition sa iya mga kaso kabisan ng base kon makatsansa kag maistorya mong bata kag mapamangkot o ini gani ang Iloy nga ma-interview naton bisan patalikod lang bla kay ang Iloy hindi magpati pa yang sa ginasugid sa bata ya. Grabe no. Ang Iloy mismo mo hindi magpati wala gid kami sa doon yung pamangkot nato ng pulis kung nakasulilanon sila sa ang Iloy balat ang Gabdan or sa Tiyo nga nagpangingkasog gini. Wala sa comment partikular diri sa Iloy nga nagdulong kahapon sa pagkaon sa bayo sa ining bana niya nga suspect. Wala siya nagatag sa iyang bahin kabisa doon. Daw mas tiyang bata subong din sa diin nga na nakakustudi ang bata subong kiti mag-amuna. Yes. Ang Iloy siyempre way gapating Iloy mo. Yes, amo na ang pamangkot mo naton kay Asparo. Suno man kay Asparo kami sa John. Yara na pabaw sa radio o ko na paghinakop sang lola kag tiya sa sining atiyo sa sining biktima. So bali ang lola sini amo ang anak niya ang babae sini ang asawa sa suspect kabistadong John. Katunto gido. Pati Iloy hindi pa siya magpati sige. Yes, so, mas mayo amo nang masubo kay manti Iloy na mismo sang bata. Ang bata na mismo kapi amo na kun nga naglabot guro sa pulo ka tuig ang pagkonsumo ya sa bata. Yaman nga ang Iloy hindi magpati mo. Yes, kabisad. Kay kun manugid sigurong bata hindi gurong pati ang Iloy. Tano pa ginatolerate man niya sang Iloy tano pang tatay. Di sila nga dahil tiduway magkapate sila nga sa wahon niya sige-sigihon tani muna guro. Ti amo gina kapsa doon John. At para nagdako ng niya bata, so makita natin sa Naragway, no? Pution siya, gwapahon na. Gwapahon ng bata. Okay. Sige. Salamat kid kabistadong Aaron. Yes, kabistadong John, kag pantigan bukid ng mga posible nga balita ko na itabo diri sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Amo na tama naton nga balita kabistadong John. Gini naman si kabistadong Aaron Refoyo. Basta balita kag service sa publiko. Radyo Bistado. Salamat kid sa report sa informasyon nagikan kay kabistadong Aaron Refoyo, no? Daw nga lang na chimpo ta diri sa ato sini nga pagpangalagad damo pata sa mga issues nga pagtalakayon supposedly diri sa ato sini nga pagpangalagad ning party sa ungka flyover nga kontrobersyalo. Luyag naton hibaluon ni sa taga DPWH kon sanong plano yung i-open. Kaya nga ambal ko nga plano sila nga i-open ang area para nga magsapili la kuno kaagid ang mga light vehicles. So kung light vehicle sa paghambalan ti pagyan nyo na bisikleta ang motor. Yadi pa makabuhin-buhin sa traffic ang bisikleta kag motor. Yun is tigarapon ni Santissima ang pamangkot paano kamo makahatag sang assurance sa aton sini nga mga motorista. Nga kung magsaka sila da hindi marumpag ang lugar. Hindi marumpag ang taytay. Kay bisan gani mismo nga wala pagani sa may nagalatay da nagamatama ta sa usbod garilitik na. May nagaangkat na. Kita nyo to sa babaw. Kita nyo may angkat ng mga isa kadangaw o mga dua kadangaw ang angkat ya. Gamat-amat sa buka kay nga nagausmod siya mga kabistado. Bangod sang kabugaton nga hindi iya kaya sang foundation, hindi kaya sang foundation ang iya nga kabugaton sa ibabaw. Ikon magsaka dang mga salakyan, may lang kon magpasaka sa diretso sa panaog dayon. Ikon tabuan abi karon nga traffic pagkatapos mapulundo na mga salakyan sa ibabaw to. Tungod kay traffic, kag humog paas na karon, mabalik nyo pa na kung humog paas na. Mayo kami inyo ya kinakalamon ni kamo sang kwarta sa SOP sang 680 million. Tapos biktima ho nyo pa kami amon yang mga pumuluyo. Nami sinyo no. Amo na mga kabistado ti may nami ni nga follow up kay nga ipaidalo mini daw iduso ini ni Congressman Raul Manuel sang Kabataan Party List. Nga iduso yan ni sa Kongreso nga kinahanglan
ipaidalom sa congressional inquiry ang ining ungka flyover nga ini mga kabistado kay sado na gid ni damo-damo na sang mga kapalpakan nga mga proyekto nga ginpanghimo diri sa aton sa syudad nga nangin wala mapuslan. Isa sini diri sang masugid ko sa inyo nga napalpak nga wala ginaton mapuslan abi ni kunano. Atong kuan bala atong Pavia housing project mabala nga kung sa Pavia ganang ginabutang project sa Iloilo City nga do hindi mapuslan na. Ano man may sumpa ang Pavia kagang Iloilo City. Yan di ba? Oh, ang Pavia housing project to nadula lang ato ang mga more or less na mga 180 million ato bla mo. During that time mga 1980s pa lang to o 90s. Oh, mga 90s pa lang to 2000 bla mo. Oh, ang ining ungka ining Pavia housing project nga ini do mga 180 million bla tumong o more or less o mga dira sobra. Kabistado way mapuslan ti subong sinong gapulos? Ang gapulos ang kwan sang ato ginbaligya sang syudad. Sa barato man nga presyo gyapon ang nagbakal sadto mga kabistado ang tag-iya man man mismo sang ungka flyover nga project ang kontraktor mismo sang ungka flyover project amo man na nakabakal sadto. Na kita nyo gila na kung ano sila kaangot kung ano sila kanami nami sila no. Tila tawa tanan-tanan nga mga kwan nga suluyupon nga kwarta sang gobyerno ara sila tanan-tanan. Siling sang Ginoo sobra na kamo ha. Ari nyo ay ara na. Oh, may isa pagid ka istorya sa likod sina tanan mga kabistado. No? May kaang tanan sini sang ungka flyover nga istorya nga ginahambal nila nga ang problema kuno sa design maybe or may posibilidad nga tuod ina ang problema nga ang ginhalinan sina kung nga ang napalpak ang ina nga ungka flyover bangod gid man nga ginislan ang design. Ano ang ginili sa design? Mga kabistado, amo nang takos naton nga sigurohon antes ko i-broadcast masiguro tagid anay mga kabistado. Para nga once nga matapos ini tanan-tanan mga kabistado, no? Kag maplasta ta sa insakto, masugid tang kamatuuran, may kaangtanan sa design sang sinang ungka flyover nga ina. Antes kita magtakop, di magkalipat sa pag-inom sang Everyang kapsul sa kada aga, 2 ka kapsula sa kada aga. Kag duhaman ka kapsula sa gabi, antes kamo magkalaon ha. Antes pamahaw kag antes panyapon, mas nami gid kon 2 ka beses kamo mag-inom sa isa ka adlaw mga kabistado sang Everyang kapsul. Kay ang Everyang kapsul makabulig sa pagpabagsik sa aton nga lawas, makapabulig sa pagpabako sa aton nga immune system. Kag pinaka the best dire, makabulig sa aton problema sa nga mga balatian sa kalawasan naton. Magapabilin nga healthy nga aton nga lawas. Kag kun may ginabatyag kanagaraan nga mga problema or mga balatian sa lawas nimyo, gamitin nyo sang Everyang capsule, magamat-amat bula. Ang nami sini kay ginapaayo nya na ka, wala labot ka kung mag-ayo ka na. Madula pa imo sini nga problema kung parte sa immune system ang kapaghambalan. Pabakuron yung immune system mo para nga pagbalik sa balatian, pag-atake sa balatian, hindi na magbalik sa lawas ta, magapabilin nga healthy ang lawas naton. Mas nami maglikaw kita sa balatian, kay kunwas nga dunggoon kita o iguon kita sa balatian, dako-dako problema ta mga kabistado. Number 1 ta nga problema, balayran ta sa ospital kung ma-ospital kita. Number 2 ta nga problema, hindi kita makatrabaho kay na ospital kita. Wala na kabutang. Ang ikatatlo nga problema, imbes nga mag-ubra pa tong upod mo sa balay, hindi na to mag-ubra kay mabantay pa si imo sa ospital. Ang tawa nga perwisyo ang ginahatag si imo kung balatianon ikaw. That's why, mintras nga wala pa, kag hindi pa ulihi ang tanan, gamit na kamo sang Everyang capsule mga kabistado. Bakla nyo na sa tanan nga mga butika malapit sa inyong lugar. And of course, ato sini nga mga pinalangga nga mga tag para mate, para sa aton baga, pampawakod baga, Vitalangs capsule. Para sa ato sini nga baga sa mga nagapanigarilyo, daon tatinyo sa garilyo ka mag-inom sang Vitalangs capsule para dula problema sa baga. Pinaka-importante sa aton nga lawas ang baga naton, kay kung wala kitang baga, hindi kita makasuyop sang hangin. Hindi makasunod oxygen sa lawas ta, mapatay kita. That's why ang baga ngayon mo na importante
importante para sa ato sini nga lawas sa respiratory system naton. Bistado! Vitalangs capsule bakla ninyo sa mga butikan, of course, ang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Para sa mga lalaki nga daw medyo nagatong karo nas manoy, Bistado! tigado ang transmitter, patinduga ang transmitter pinagi sa paggamit sang Bravo Food Supplement Capsule for Men. Bistado! Bakla ninyo itaran sa mga butika malapit sa inyong lugar. Bistado! Ayos, nalahala na tiyempo ta, pangsugalawon ta ibang ta nga mga viewers. Sa kay Joven Andrada Inyon, shout out sa kay Nico Banyas, kay Susan Vanguardia Fanega, mayang hapon kay Noriel Martisano, mayang hapon man, Peter Estandarte, Rachel J. Sampiano, Sansky, Sans, no? Christopher Yanguas, kay Verna Salvilla, sila niya, basi nagbalik naman ang riding in tandem. Grabe so thank you so much no sa pagpag-upo diri sa ato sini nga pagpangalagad diri man sa aton nga YouTube channel. May mga viewers kita bo, damo gali kita viewers sa YouTube channel to. Shout out sa kay Jose Cabog. God bless po kay Jimmy Caniedo. Mayang odto Idol John kag sa tanan-tanan nga mga kabistadong followers kay Geralo or Hiralo Alma, basta Ilonggo Idol Misog. Kay Ron Silo Boss sa PLDT or sa Globe, nakaagi ko sa Sky, wala gid na. Mo gani, ilisan ko na gani ni. Sa kay Michelle Coscolwela, ikaw lang may kaisog pagwa kamatuuran sir. Amo gid ina kung kamatuuran hambal mo, damo ka kontra. Hadlok ka sa Diyos, hindi sa tao. God bless you, Mr. Capulot. Thank you so much. Sindigo, Idol, kaya wit gid bala nga ba mo. Hipos lang bala. Ginapagwa mo sila kay daw pag baralik duman sila ha. Sila hihihi, siling Sindigo. Sakay Sinonoy, shout out Idol. Oy, sakay Sinonoy Shokonda. Mayong hapon, thank you so much. Di sa YouTube naton itong mga viewers, no? Sa piyak pa, din pa. Diri pa sa kwan, no? Sa aton nga Radyo Bistado. May nabiling pa kita nga mga viewers diri hari pagliyo sa kay Richard Hueco, no? Kay shout out ko no from Aringay, La Union. Okay, kay Enero 1 Kalaor. Maing hapon man sa Kalaor family sang Mulo. Kay Salvador La Serna, watching sa Parañaque pero taga Miagaw akgid ako. Waiting ako sa report mo boss. Mayor June Capulot pa rin. Thank you. Kay MJ Tiloy Galarpe Calambro, Idol maing udto. Lihaw ano man? Tamyaw sang migo ko, lihog guro ni. Lihog ko tamyaw sa migo ko nga si JR Ganancial. Okay? Kay Sigmaruhan Katalan, approve. Ashlyn Francisco. Idol, watching live from si Ashlyn Francisco sang San Rafael, Bulacan. Kung hindi ka damlot-damlot, kundi kamlot-kamluton, Idol Sa kay Pilipinas kong mahal, mahal kong Pilipinas, kiliblis ka nga ako yaman. Sa kay mahal kong Pilipinas, Idol, may to, shout out kay Ping Ping, kagnay ka. Kay Noni Palma Puniel, may to, kay Rex Ventura Banse, hoy, pare Rex, Ventura Banse, pare koy, ang puso mo, guro panyaga mo, baboy naman ay. Nagsaka naman sa limpuduhan mo, may lang gani ka may Iberiang capsule, kay kun wala, pare koy, alaban-laban, tapos naman ta. Kay IC Angel, hello Idol John Aluhado Capulot, okay. Hello man sa kay Remuel Satonero. Damo na abi buayas bong. Ang buaya nga aras takas guro. Kay mahal kong Pilipinas, shout out Idol sa asawa ko kay Ping Ping kag sa bata ko nga si Naika. Okay kag si Serge Duber. Hello man. Thank you so much kid. Sa ato sini nga mga viewers, salamat sa inyo sini nga pagpag-upod diri sa ato sini nga pangalagad. Ulang-alang na tiyempo ta, kita buwas sa gyapon sa ato sini nga pagwaragwag. Bistado!
diri sa Radyo Bistado ang sa GCNL kag sa ato sining nga Radyo Bistado YouTube channel. Bistado! Sa ngalan sa aton nga mga reporters, ang ato sining mga kaupdanan nga mga reporters ang Radyo Bistado kay kabistadong Aaron Ripuyo, kabistadong Vincent Villano, kabistadong Bonnie Somblingo, kag kabistadong Joshua Haka. Bistado! Upon naton sa technical side, upon naton si kabistadong Richard Mireveles. Bistado! Sa ato sining digital platform architect. Ano man yung akabyan sa kahanginan? Bistado! Inyo idol sa kahanginan, Idol John Alujado Kapulot. Salamat sa pagpamati. Maayong hapon, Western Visayas, Bistado! Philippines, and world. Bistado! Sa ngalan sang serbisyo publiko, basta sa balita kag serbisyo publiko, Radyo Bistado! Bistado! Porsigido magserbisyo, tiyon na sang pagpako, diri sa syudad sang paghigugma. Panahon na sang aton pagpukyon, upos kita sa aton mga